Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 56 minutos na nakaligad sa takda sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto diri sa DYFM Bombo Radyo Iloilo, ang flagship station sa the undisputed number 1 radio network kinakantri ang Bombo Radyo Philippines. Adlaw kita karon sa Martes, Abril 11, tuig 2023. Sa gihapon ini mo lang rimong kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga dalaguan kag mga nagapauna karon nga mga balita, bantayan ang barangay draw sa Buena Mano Salvo Year 17 promo sa barangay Kalahunan, Mandurriao. Kung sa din may 8 ka magadaog sang tag 1,000 ka pesos kag duha ang magadaog sang tag 500 pesos kada isa sa aton sining video kit challenge. Sa dugang pa nga mga balita, pag-regulate sa mga ambulant vendor sa pagbaligya nagakadapat gid man bala ang City Environment and Natural Resources sa office naghatag sa ila sining suwestyon sinya tikon na i-regulate ang mga ambulant vendor. Hatagan ta sila sang lugar kung saan sila pwede iyang makabaligya. Lakip na diri ang hatag man sang uniformity sa itsura sa ila sini iyang mga ginabutangan sang balaligya. Kay ginaduso yan ni kagawad dyan niyang ang i-regulate kunong oras sa pagbaligya sa mga ambulant vendor. Humalin iya 5 sa hapon, tubtob 5 sang kagahon. Kay aysor kuno, nagakos kuno sang traffic, kag nagatuga pa sang paglapta sang basura. Di sa mga nabakla nato niya nga mga ambulant vendor, may unay man ini sila nga basurahan sa aysor. Ti debatable ina sa aton sini magkabomo anyway istorya naton ina karon diri man sa aton sini nga palatuntunan sa pihak ka bahin 120 ka mga mangunguma nagpartisipar sa More Progress Garden kadungan sang simana sa Iloilo. Kabugusan nga crime incident sa Semana Santa tuig 2023 nagnubo sang lapit 9% ikumparar sa nagkaligad sining tuig pag obserbar sa Semana Santa generally peaceful sulo pa sa Police Regional Office 6. Isa ka personalidad nga nagatambay sa waiting shed patay matapos ginbuno sa Banwa Zamaro, Nuevo. Road rage siya sa gimbal ano ginman bala ang natabo. Muli madalag kuha ng mga balita, issues kay impormasyon ng main sentro karon sa aton sining pagpangalaga diri sa Bombo Hanay sa Udto. Detalye sini balikan ta pagkatapos ang Bombo Network News. Feeling sa pag-inom sang tea ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress, kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod, kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Lapnago na ang mga nagalakta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala, una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi gilayon magpati sa mga impormasyon nga imo makitaan, ilabi na online. Ang pagpain o kung pag-segregate sang basura umpisa sa panimalay, nagahimo sa imo nga isa ka responsable nga pumuluyo sa imo komunidad.
Kung ikaw nagapainas ang basura sa panimalay, nagadutay na lang ang basura nga nagakanto sa mga landfill. Pilipinas sa namang Kag mas oras sa buong maay- mundo. Narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Ngayon ay araw ng Martes, Abril 11, taong 2023. Sa ulo ng ating mga balita, sa ating mga pangunahing balita, mga mangingisda sa coastal villages nangangambang mawalan ng kabuhayan dahil sa balikataan exercises. Sa international news naman, si US President Joe Biden opisyal nang tinapos ang COVID National Health Emergency sa kanilang bansa. Ang DICT pinag-aaralang palawigin pa ang SIM card registration. Nagpaalala sa publiko ng nalalapit na deadline ng registration. Sa ulat panahon naman na-update, bagyong Amang nga maaari pang lumakas pero takbo ng bagyo maaari pang magbago ayon yan sa mga eksperto. Daang pasahero stranded naman matapos itaas ang tropical cyclone wind signal number 1 sa Catanduanes. Ang klase sa ilang mga bayan suspendido. Sa sports news naman, Wolves sinuspindi na ang kanilang center dahil sa panununtok ng teammate. At live nationwide via satellite, dumako po tayo sa detalye ng ating mga balita. Nagpahayag ng pangamba ang mga mangingisda na nasa coastal villages na mabawasan ang kanilang huling isda dahil sa biggest war games sa pagitan ng Pilipinas at ng Amerika na nagsimula ngayong araw dahil sa malaking bahagi ng nakagawiang fishing ground ng nasabing bayan ay no-sail zone muna ng ilang araw nitong 18 days na balikatan exercises. Ilan din sa malakihang balikatan drills ay inilipat sa Zambales kung saan 5 lokalidad kabilang ang coastal village ang mag-ho-host sa live fire drills para masubok ang bagong mga weapon system ng dalawang bansa. Kabilang dito ang paglubog ng 200-foot decommissioned fishing vessel na nagsisilbing mock enemy ship sa Naval Education Training and Doctrine Command, ang tinatawag na NETDC ng coastal town na nakaharap sa West Philippine Sea. Panawagan ng mga apektadong mangingisda sa pamalaan na isagawa na lamang ang balikatan exercise sa lean season. Iniyag din nila ni Hilda Reyes, ang presidente ng Association of Fisherfolk and Fish Traders sa barangay ng San Miguel at Pundakit, na umuwing walang huling isda ang mga namalaot na mangingisda nitong nakalipas na araw. Una nang nagabiso ang Philippine Coast Guard noong Marso 9 sa kanilang mga local substation sa probinsya ng Katubigan sa Naval Education, Training and Doctrine Command ay idineklarang no-sail zone mula Abril 25 hanggang Abril 27 dahil sa actual live firing exercises doon sa lugar na bilang bahagi pa rin ng balikatan exercise. Bombo International News. Opisyal na ngang tinapos ni US President Joe Biden ang COVID National Health Emergency na ipinatupad mahigit 3 taon sa kanilang bansa dahil yan si COVID-19 pandemic na kumitil sa mahigit 1 milyong mamamayan nito. Kasunod na rin na ito ng paglagda ni Biden sa isang batas na ipinasa ng US Congress para waksan ang national emergency may kaugnayan sa COVID-19 pandemic. Kasabay nito ang pagtigil na rin ng labis na pagpupondo sa COVID-19 test, libreng bakuna at iba pang emergency measures simula pa noong Enero ng taong 2020 para mapalaya ang biggest economy ng buong mundo na Amerika mula sa epekto ng global pandemic. Sa kabila ng formal na pagbabalik sa normal ng Amerika mula sa pandemya, patuloy naman ang pagdiskubre pa rin ng Administrasyong Biden sa next generation vaccine at iba pang mga akbang upang malabanan ng mga posibleng sumibol pang variant ng virus sa hinaharap. Karagdagan sa ating mga balita, mga kabombo, ang Metropolitan Manila Development Authority mas pinaigting ang operasyon laban sa kolorom na sasakyan. Basura sa kalsada matapos ang Holy Week, sinimulan ng linisin ng nasabing ahensya. May dagdag na report si Bombo Aika Nunez. Pinaiigting pa ng Metropolitan Manila Development Authority ang operasyon laban sa kolorom kasabay ng pagdagsa ng mga sasakyan nitong Semana Santa hanggang ngayong araw na inaasahang magsisibalikan pa sa Metro Manila ang ilang mga galing sa probinsya. Layunin ng pagpapaigting na ito ay upang masiguro ang kaligtasan ng mga commuter at maprotektahan mula sa mga nananamantalang driver na sobra-sobra ang singil. Karamihan umano sa nahuling kolorom ay ang mga jeep na inarkila para sa outing o di kaya ay gawing service. Kaugnay nito, pakinggan natin ang naging pahayag ni Metropolitan Manila Development Authority Task Force Special Operations and Anti-Colorum
Unit Head Bong Nebria. Nakawalo po kaming huli ng kolorum. Iba't iba na po ito. May buses, may vans, ano? And 14 na out-of-line vehicles. No? Ibig sabihin, ito yung mga bumabiyahe na wala na sa linya ng kanilang prangkisa o yung mga jeepney na inaarkila para sa outing po umukuha ng permit. So out-of-line din po yun. And we found the 10 vehicle violations. Kadalasan po nito, ito po yung mga may initial violations. For example, parking o kaya may moving violation, tapos pag hinanap mo ng lisensya, walang mapakita, wala ring rehistro o paso na yung rehistro, kaya po namin na-impound. Pero tuloy-tuloy po ang efforts ng inyong ahensya, ang MMDA sa anti-colorum operation. Samantala, hanggang ngayong araw ay inaasahan pa rin na maraming mga pasahero ang magsisiuwian. Panawagan ng Metropolitan Manila Development Authority na kung babiyahe umano ay huwag magtatapon ng basura sa kalsada. Sa halip ay itago na lang muna ito. Kaugnay nito, narito pa ang karagdagang pahayag ni Task Force Special Operation and Anti-Colorum Unit Head Bong Nebria. Kami naglinis yan, yun naman po ang pakiusap ng MMDA ever since na kung tayo ng mga pagbiyahe ito, kalalapit mo sana. Kaso po talagang maraming pa sa ating mga kababayan na nagtatapos sa kalsada. Anyway po, nalinis na po yan ng inyong MMDA. Pati po yung mga water drains natin dyan, sinigurado po natin na maluwag na para sa ganun. Kung umulan man, hindi tayo babahain, lalong-lalo na sa phases of mahal na araw. Pero isa po namin yan at patuloy po namin lilinisin, lalong-lalo na ngayon pagsisibalikan na po yung ating mga kababayan. Payo naman ng ahensya sa mga babiyahe matapos ang Semana Santa na siguruhing nakakondisyon ang sasakyan upang maiwasan ang anumang aksidente. Kung kinakailangan ay i-check ito bago umalis. Kaligtasan umano ng mga pasahero ang dapat na prioridad sa tuwing babiyahe. Magbaon rin daw ng maraming pasensya dahil maaaring sabay-sabay ang mga sasakyang pabalik ng Metro Manila. Para sa Bombo Network News, Bombo ay Canonyas nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Yes, may Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! Ganyan ang Dunkin' D Coffee Box! 4 cups agad of signature Dunkin' hot or iced coffee, hot choco or hot choco java in 1 grab-and-go carton. Bukas, Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Para 4 cups agad, Dunkin' D Coffee Box! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Iginiit ngayon ng opisyal ng Department of Foreign Affairs na kailangan ng diskusyon sa pagitan ng Amerika at Pilipinas pahinggil sa maaaring gawin sa access ng mga sundalo ng Amerika sa partikular na military bases dito sa Pilipinas. Una na ngang tinukoy ng bansa ang karagdagan pang 4 na military bases na maaaring ma-access ng mga sundalo ng Amerika. Ginawa nga ni Foreign Minister Enrique Manalo ang naturang pahayag isang araw bago ang unang combined meeting sa pagitan ng Foreign at Defense Ministers ng Pilipinas at Amerika makalipas ang 7 taon. Anya ang tinatawag na 2+2 meeting sa pagitan ng matagal ng kaalyado nitong Amerika na gaganapin nga ngayong araw ay nakatuon sa positibong trajectory ng bilateral relations ng dalawang bansa. Base naman sa mga eksperto, nakikita umano ng Amerika ang Pilipinas bilang isang potential location para sa rockets, missiles at artillery systems para labanan ang amphibious invasion ng China sa Taiwan na inaangkin ng China na bahagi ng kanilang teritoryo. Sa ilalim ng Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA, pinapayagan nga ang US na magkaroon ng access sa military bases ng Pilipinas para sa isang joint training, pre-positioning ng equipment at pagtatayo ng mga pasilidad kagaya na lamang ng runways, fuel storage at military housing, subalit hindi permanente. Tiniyak din ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na hindi magagamit ang military bases sa bansa sa offensive actions. Sa halip ay dinesenyo ang mga ito upang palakasin ang depensa ng ating bansa.
Inanunsyo naman ng Philippine Army na magsasagawa ito ng live fire exercise gamit ang FGM-148 Javelin anti-tank system sa may Fort Magsaysay sa Nueva Ecija. Ito ay gaganapin sa Abril 13 ng taong kasalukuyan. Ayon kay Army spokesperson Colonel Xerxes Trinidad, idinisenyo ang live fire drills para mag-execute at i-apply ang skills na natutunan at simulation exercise kasama ang 25th Infantry Division, ang US Army at Philippine Marine Corps bilang training audience. Ang Javelin lectures ay at simulation ay isinagawa na rin sa katatapos lang na salaknim exercise na nangyari ito noong Marso 13 hanggang Abril 14. Ang naturang aktibidad ay parte ng Subject Matter Expert Exchange Training para sa Salaknib 2023 at isasagawa na rin sa Balikatan 38. Ang Balikatan exercise ngayong taon ay nakaschedule mula Abril 11 ngayong araw hanggang sa Abril 28 at makikibahagi dito ang mahigit 17,000 o 17,000 sundalo ng Amerika at ng Pilipinas. Samantala sa iba pang balita, ang Department of Information and Communications Technology abay pinag-aaralang palawigin pa ang SIM card registration at may paalala rin sa publiko. May nakalapang report si Bombo Kelly Cordero. Sa nalalapit na deadline ng SIM card registration, pinag-aaralan ngayon ng Department of Information and Communications Technology kung papalawigin pa ito ng dagdag 120 days. Sa ngayon, nasa 64.1 milyon na ang nakakapagparehistro ng kanilang SIM cards at tuloy-tuloy pa rin ito ayon sa Undersecretary ng naturang ahensya na si Ana May Lamentilio. Nagpaalala siya sa publiko na sa ngayong pinag-aaralan pa kung papalawigin pa ang registration at wala pang formal na kasunduan ay mananatili pa ring April 26 ang deadline. Binigyan diin niya pa rin na ang hindi pagsunod sa deadline ng pagpaparehistro ng SIM card ay magre-resulta sa deactivation na magpapabura sa kakayahang gamitin ito para sa mga tawag sa telepono, pagpapadala ng mensahe sa text at mga mobile data services. Bahagi ito ng pagsisikap ng gobyerno upang mapabuti ang pambansang seguridad at pigilan ng mga mapanlinlang na aktibidad tulad ng scams at identity theft. Kaugnay niya, narito at pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Undersecretary Ana May Lamentilio ng Department of Information and Communications Technology. Ito po namin ipaalala sa ating mga kababayan na ang deadline na po ng SIM registration ay April 26. Ngayon po, pinag-uusapan po siya pero wala pa pong extension. Meron pong kapangyarihan ang DICT para po i-extend ng another 120 days. Ito po. Samantala sa 64 milyong rehistradong SIM, sinabi ng Department of Information and Communications Technology na mahigit 4.7 milyon ang mula sa dito, 26.3 milyon ay mula sa Globe at 31.1 milyon ay mula sa Smart. Binalaan din ng ahensya ang mga Pilipino na magparehistro sa pamamagitan ng opisyal na public telecommunications entities upang maiwasan ang mga scam at pagnanakaw sa pagkakakilanlan. Para sa Bombo Kelly? Yes, Bombo Genesis. Yes, tayong mga Pilipino, mahilig tayong humabol kapag ka-deadline. So kung sakaling hindi ito palawigin, April 26, mga anong oras yung magiging last na dito talaga, natatanggapin ng DICT kung sakali? Bombo Genesis, ayon nga kay Undersecretary Ana May Lamentilio ng Department of Information and Communications Technology, sakaling hindi nga ma-extend itong SIM card registration ng 120 days ay tuloy pa rin ang cut-off sa April 26. Sakto alas 12 yan ng madaling araw, made-deactivate ang mga unregistered SIM cards at hindi na ito maaari pang gamitin. At dagdag ko na rin, Bombo Genesis, na sa ngayon malayo pa raw sila sa target na bilang ng registered SIM cards. Kaya patuloy pa rin daw ang pagpapaalala nila sa publiko. Ayon pa kay Lamentilio, nakakatanggap pa rin daw sila ng reklamo sa registration pero mas konti na raw ito kumpara noong una. Kasi yung report natin kanina, mga 30+% lang yata yung nairehistro pa lamang. Anyway, si Bombo Ever, may dagdag din katanungan. Yes, Bombo Kelly, nababanggit mo kanina yung target is wala pa, halos malayo pa yung target talaga ng DICT na mairehistro ng mga SIM cards. Sa ngayon ba, ilan pang mga SIM cards ang unregistered as of now, Bombo Kelly? Bombo Ever, sa ngayon hindi nila matukoy kasi base nga ito sa percentage. Pero sakaling ang hindi pa rin makapag-register ang publiko ay wala na raw po silang magagawa rito at wala nang extension na mangyayari.
Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! 16 na minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian, mga kabombo. Tumaas ang bilang ng mga Pilipinong walang trabaho noong buwan ng Pebrero ngayong taon base ho sa datos na inilabas ng Philippine Statistics Authority o PSA. Ayon kay PSA Chief at National Statistician Claire Dennis Mapa, base sa preliminary results ng February 2023 Labor Force Survey na nasa 2.47 million ang unemployed individuals sa bilang ng mga nasa labor na wala hong trabaho o kabuhayan noong Pebrero ng kasalukuyang taon. Ang bilang ng jobless adults ay nasa edad 15 pataas. Mas mataas ito kumpara sa 2.37 million unemployed noong Enero. Subalit mas mababa kumpara sa 3.13 million jobless noong buwan ng Pebrero ng taong 2022. Katumbas ito ang unemployment rate na nasa 4.8%. Kapareho sa month-on-month unemployment rate, subalit mas mababa kumpara sa 6.4% na unemployment rate year-on-year. Ang naitanang 4.8% unemployment rate ay katumbas ng 48 jobless persons mula sa 1,011 individual na nasa labor force. Samantala, sa ibang balita naman, nasa mahigit 6,000 pasahero ang na-offload mula sa kanilang flight sa unang 2 buwan ng taong 2023 sa gitna yan ng kampanya pa rin ng ating bansa laban sa human trafficking. Paliwanag naman ng Bureau of Immigration dito na maaaring nakitaan ng red flags ang mga na-offload na mga pasahero na ikinonsidera ng immigration officers para hindi na payagang pang makabiyahe ang mga ito. Ayon pa sa Bureau, tinitignan ng immigration officers ang 3 red flags o indicators para matukoy kung ang isang biyahero ay kailangan ng iba yung assessment pa. Kabilang nga dito ang mga peking dokumento, nakakalitong mga impormasyon hinggil sa kanilang destinasyon o kaya naman kung ang pasahero ay nagpapakita ng kahina-hinalang kilos. Ayon pa kay Bureau of Immigration spokesperson Dana Sandoval na maraming kaso na anya ang kanilang na-encounter kung saan mayroong mga nagprepresenta pa ng dami tickets at nagpapanggap ng mga turista, subalit ang tunay na intensyon ay para magtrabaho pala sa ibang bansa. Inihayag din ni Sandoval na batid nila ang kanilang mga limitasyon at pinapaalalahanan din ang kanilang mga travel control at enforcement unit hinggil sa mga guideline. Sa ilalim kasi ng 1987 Constitution, nakapaloob ang probisyon na naggagarantiya sa bawat Pilipino ng kalayaang makapaglakbay sa loob man o labas ng ating bansa. Subalit sa ilalim naman ng Republic Act No. 9208 o ang Anti-Trafficking in Persons Act of 2003, pinapayagan ang Bureau of Immigration na magtakda ng guidelines para masawata ang mga kaso ng human trafficking. Oras natin 18 minutes makalipas ang alas 12 ng tanghali. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Bombo Weather Update. Sa ating weather report, mga kabombo, bagyong Amang maari pang lumakas pero yung takbuho ng bagyo maari daw hong magbago ayon po ito sa mga eksperto. Nasa ating Bombo Weather Center si Bombo JC Galvez. Bombo JC. Bombo Genesis, Bombo Everly, bumilis pa ang bagyong Amang habang nananatili ito sa silangang bahagi ng Pilipinas. Batay sa data ng Bombo Weather Center, huli itong namataan sa layong 270 kilometers sa silangan ng Virac, Catanduanes. Kumikilos ito ng pakanluran sa bilis na 30 kilometers per hour. Taglin nito ang lakas na hangin na 55 kilometers per hour. Malapit yan sa gitna at may pagbugsong 70 kilometers per hour. Dahil dito, nakataas na ang tropical cyclone wind signal number 1 sa mga sumusunod sa Catanduanes, sa Sorsogon, Albay, Camarines Sur, Camarines Norte, Quezon, kabilang na ang Pulilo Islands, Marinduque, Masbate, Ticao Island at Burias Island, pati na ang Eastern Samar, Northern Samar, Samar at Biliran. Narito naman ang inaasang magiging takbo ng bagyo sa mga susunod na araw, kaya naman pinag-iingat ang lahat sa posibleng mga pag-ulan at pagbaha sa mga lugar na nasa silangang bahagi ng ating bansa. Mula sa Bombo Weather Center, ako si Bombo JC Galvez para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!
Kuha pa rin po tayo ng mga dagdag na development mamaya habang nagpapatuloy po itong pagbayo ng nasabi hong bagyo. Itong bagyong Amang na pinakauna hong pumasok sa Philippine Area of Responsibility sa loob ng 2023. Meanwhile mga kabombo, daang pasahero stranded matapos itaas ang Tropical Cyclone Wind Signal number 1 sa Catanduanes. Yung klase ho sa ilang mga bayan suspendido. May nakuhang report dito ang Bombo Radyo Legazpi. Stranded ngayon ang daang-daang pasahero sa Tabaco Port Salbay na patungo sa lalawigan ng Catanduanes at vice versa dahil sa sama ng panahon na dulot ng Tropical Depression Amang. Ito matapos itaas ang Tropical Cyclone Wind Signal number 1 sa Island Province ng Catanduanes na naging rason upang suspendihin ang klase sa ilang mga bayan. Ayon kay Verac MDRRMO Operation Chief Mark Matira sa panayam ng Bombo Radyo Legazpi, naghahanda na sila sa posibleng maging epekto ng naturang sama ng panahon. Katunayan, nagsasagawa na umano sila ng ocular inspection sa mga kalapit na baybayin kung saan nagsimula na ang mga mangingisda na itago ang kanilang mga bangka sa ligtas na lugar. Batay sa taya ng Philippine Ports Authority sa Tabaco City, nasa 340 ang mga stranded na pasahero na patungo sa lalawigan ng Catanduanes. Inaasahan namang madaragdagan pa ang naturang bilang sa mga susunod na oras dahil patuloy pa ang pag-uwi ng mga nagbakasyon itong long weekend patungo sa kanilang mga probinsya. Samantala sa hiwalay na panayam kay Pag-asa Weather Specialist Christian Alan Torrevilla, sinabi nito na hindi nila inaalis ang posibilidad na maglandfall ang Tropical Depression Amang sa Catanduanes, subalit patuloy pa umano silang nakabantay sa pagbabago ng galaw nito. Posible din po na tumaas ng madagdagan ng Tropical Cyclone Wind Signal number 1 sa ibang parte ng Bicol Region sa mga susunod na mga bulletins. May posibilidad din po na maglandfall itong bagyo. Mula rito sa Bombo Radyo Legazpi, Bombo Romela Sakayan Wanda sa nagulat for the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Samantala, iba't ibang klase naman ng isda naglabasan matapos ngang matuyo itong ilog doon sa Ilocos Norte. Abay, mga residente naman namulot na ng bultong kilo. Alamin natin ang buong detalye mula sa Bombo Radio Lawag. Labis ang tuwa ng mga residente sa Barangay Dipilat, Bayan ng Vintar dahil sa tila pagbuhos ng iba't ibang klase ng isda sa nanuyong ilog sa nasabing barangay. Ayon kay Barangay Chairman Nick Foronda, nagsimula ang pagpapakita ng mga isda nang mawala ng tubig ang ilang bahagi ng kanilang nasasakupang ilog. Sinabi ni Foronda na dahil dito ay dinumog ng kanyang mga kabarangay ang lugar upang mamulot ng isda. Anya, bultong kilo ng iba't ibang klase ng isda ang naiuwi ng bawat residente kung saan karamihan dito ang bukto o ang tinatawag na goldfish dahil sa mahal na presyo nito kasama ng sugpo at iba pa. Kaugnay nito, ipinaalam ni Foronda na hindi ito ang unang taon na maglabasan ng mga isda sa natuyong ilog at karaniwang nararanasan ito ng lugar kapag dumadating ang summer season kung saan ang tubig ay dumidiretso sa katabing Bislac River. Pakinggan natin ang pahayag ni Barangay Chairman Nick Foronda. Opo sir, sa biyaya ng dagat natin, marami po ang nakinabang sa mga isdang nakuha nila. Yung sir, palileng, bukto, yung udang sir, yun ang pinakamarami sir, yung bukto at saka palileng. Yan ang balita mula rito sa Bombo Radyo Lawag. Para sa Bombo Network News, sa Bombo J. Agnir. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, sa Basta Radio. Bombo! Mula dyan sa Ilocos Norte, dako tayo sa Iloilo. Ito hong Transport Cooperative sa Iloilo, pinakauna sa Pilipinas na nag-adapt ng Panay Card para sa automatic fare collection system sa PUV. May nakuhang report ang Bombo Radio Iloilo. Inaasahang mas dadami pa ang mga jeep sa Iloilo na gagamit ng cashless payment system na bahagi ng Public Utility Vehicle Modernization Program ng National Government. Ito ay kasunod ng launching at turnover ng Panay Card sa Metro Iloilo Transport Service Cooperative na siyang pinakauna sa buong bansa. Ang Panay Card ay isang automatic fare collection system na powered sa Sunme kasama ang Infinite IT Solution Services Incorporated na titiyak ng efficient experience
experience para sa riding public. Sa panayan ng Bombo Radio kay Jose Marie de los Reyes, chairman ng nasabing transport cooperative, sinabi nitong may ilalagay na accredited e-load station sa lungsod upang maka-reload ang commuters ng kanilang cards gamit ang digital wallets at banking applications. Napagalamang mahigit 200 units ng modern jeepney sa ilalim ng naturang kooperatiba na nag-ooperate sa Iloilo City at sa karating ng mga bayan. Right now, we are doing it manually. You have to bring the money from bus to our office, and we have to secure also the money which is we are collecting. There's a lot of coins, there's a lot of paper bills, and after 2 days, the banks will get it from us, and then it's a really tedious process. If we are going to use the cards, it's easy for us, easy for the passengers, so everything will be easier during our operation. Si Mr. Jose Marie de los Reyes ang chairman ng Metro Iloilo Transport Service Cooperative. Para sa Bombo Network News mula rito sa Bombo Radio Iloilo, ito si Bombo G. Sapadios. Para sa the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang monitoring naman sa threat level ng mga public officials sa Davao Region, pinapaigting pa yan ni Philippine National Police Chief Azurin. May pagbabalita ang Bombo Radio Davao. Bumisita sa tanggapan ng Police Regional Office 11 sa Camp Sergeant Quintin M. Merecido, Buhangin, Davao City, si PNP Chief General Rodolfo Azurin Jr. para sa command visit kahapon, Martes ng gabi, Abril 10. Sa maikling pagdalaw ng hepe ng kapulisan sa PRO 11, nagpaabot siya ng kanyang pasasalamat sa mga kasamahan sa buong Davao Region dahil sa pagsisikap na mapababa ang crime rate sa buong bansa ng 14% nitong kasalukuyan. Inutos ngayon ni Azurin ang pagpapalawig ng seguridad para sa mga public officials sa pamamagitan ng pagsusuri ng bawat threat levels o mga banta sa kanilang buhay. Habang papalapit na ang isasagawang barangay and sangguniang kabataan elections ngayong taon. Inaasahan ng opisyal na magiging ligtas ang isasagawang halalan sa barangay sa mga opisyal maging mga sibilyan. Ating pakinggan ang pamahayag ni PNP Chief General Rodolfo Azurin Jr. We need to continue assessing, evaluating the different threat level of our elected, appointed, local and national leaders dito sa buong police dito sa buong Region 11. Why? Because as much as possible, we wanted to keep the peace in our region. We wanted na walang masaktan, walang masugatan, or walang mamatay kahit na isa man sa mga elected or appointed local or national officials, na ganun din naman ang ating hinahangad na kung po pwede ay wala ring masasaktan or mamamatay sa mga ordinaryong civilian because of the violence that is happening. Nagpaalala rin ang hepe ng kapulisan sa pagpapalakas ng kanilang mga proyekto sa kanilang komunidad sa ilalim ng Kasimbayanan o Kapulisan, Simbahan at Pamayanan Program. Nabanggit din niya ang importansya ng kapayapaan at kaayusan sa buong rehiyon na mas lalong humihikayat sa mga banyagang mamumuhunan na inasahan na muling magpapalakas ng ekonomiya ng bansa na una nang pinadapa ng COVID-19 pandemic. Ating muling pakinggan ang tinig ni PNP Chief General Rodolfo Azurin Jr. When investors or yung mga businesses ay nag-uumpisang magpuntahan dito sa Davao Region, magpatayo sila ng mga iba't ibang negosyo, it means merong effect yung economy, hindi lang dito sa Region 11 but throughout the whole country. So it means we are helping the objective of the Marcos administration to have a robust economy,
to help in the economic recovery which lahat ng mundo ay naranasan because of the COVID-19 pandemic. So maraming mga trabaho ang nawala, maraming mga negosyo ang nagsara because of COVID. So ngayon ay nasa road to recovery tayo. Sa nakatakdang pag-alis sa kanyang pwesto bilang hepe ng PNP at ganap na pagretiro sa serbisyo, inaasahan ni Azurin na ipagpapatuloy ng kanilang hanay ang kanilang sinumpaang tungkulin na maglingkod at ipagtanggol ang bayan sa kabila ng mga kritisismo at panunuligsan ng publiko na kanilang hinaharap. Nag-iwan rin ng payo ang hepe sa mga kapwa-pulis na huwag mag-atubiling humingi ng tulong sa mga kasamahan sa panahong makararanas ng isyu na may kinalaman sa kanilang mental health. At yan ang ulat mula sa himpilan ng Bombo Radio Davao. Para sa Bombo Network News, Bombo K. Marigulye. Para sa masang radyo na Pilipinas at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Luzon, Visayas at Mindanao, yan na pong kabuuan ng ating balitaan sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News mula sa Makati News Center. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Standard Time, 32 minutos na nakaligad sa takna sining alas 12. Balik na din sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. May tubtob launa pa kamo sa paghulog sa inyo sining mga entries para sa aton sining barangay draw. Dinaiya sa may barangay Kalahunan sa distrito sa Mandurriao. No, ang aton sining mga kaupdanan padulong na dira. Sa aton sining mga kabombo, may mga dropbox centers makita o may mga dropboxers kita dira o dropboxes rather nga ginplastar sa area sang barangay Kalahunan na Mandurriao. Gani hingagaw pa kamo. Pwede pa hasta launa sa hapon na. Sa aton sining mga kabombo kaya nga aton sining barangay draw magasugod las 2 sa hapon dira iya sa may barangay Kalahunan sa distrito sa Mandurriao. May video kit challenge kita dira nga kung saan dua ang magadaog sang tag 500 pesos nga cash kag 8 ang magadaog sang tag 1,000 ka pesos kada isa. Sa aton sining karon nga makabombo. Sa mga magatambong sa aton sining barangay draw, ginaagdagin ang tanan, lakip na dira sa may Pakyad Uton. Sa mga kabaranggayan sa distrito iya sang Mandurriao nga magkarikag magtambong sa barangay draw sa Buena Mano Salvo Year 17 na promo. Sa pagtambong ninyo sa aton sining barangay draw kung may entry kamo ginhulog para sigurado dala na kamo daan sa inyo sining mga valid ID para nga paglawag sa inyo sining pangalan later on sa aton sining mga kabombo i-present nyo lang inyo sining valid ID sarang na ninyo nga mabato ng inyo sining premyo. Subong man nga adlaw nagsugod ang semana sa Iloilo. Sa aton sini karon nga mga kabombo kag may kantanan sini mayara sa ginpatigayon nga mga programa dira iya sa may Capitol Grounds. Isa na diri sa aton iya nga mga kabombo ti maghambal kay ang probinsya sa nga Iloilo. Ara dira ang aton sini iya nga agricultural area. Kung saan madamo sa aton sini iya nga mga kabaruanan diri sa probinsya sa Iloilo. No, ang nagatutok man sa production sa mga nagkalain-lain sini nga agricultural products katulad sa mga utanon, palay kag mga prutas. May 120 ka mga farmers ang nagpartisipar sa More Progress Garden na kadungan sa semana sa Iloilo. Standby balakay i-check na to ng linya karon ni Bombo Lindsay Pade para sa sining dugang nga mga impormasyon may kantanan sa mga programa nga inline sa selebrasyon sang semana sang Iloilo. Lakip na sina diri karon sa aton sini mga kabombo ining pag-regulate pala sa mga ambulant vendor raw. Kay si Councilor Johnny Yang ginaduso gidiri ining pag-regulate sang
pagbaligya, no, from 5 a.m. or 5 p.m. to 5 a.m. Sa aton sini mga kabombo kay kuno ISOR naga-contribute sa paglaptasang basura, so on and so forth. Ti balik-balikan naton ang nangin balasihan diri karon ni Councilor Johnny Yang, no, kun bala takos kag angay gid nga amo sini karon ang buhaton kay sa madumduman tapagani sa aton sini mga kabombo during sang height sang pandemic, sa hindi man sa during sa height sang pandemic kundi pagtahaw-tahaw na sang COVID-19 sa pagsaka sang mga kaso, gini-encourage naton ang aton sini nga mga kabombo nga magpangita sa mga pamaagi agud nga maka-income. Ini pinaagi sa small and medium enterprises. Sa aton sini nga mga kabombo no negosyo gamay. Ti karon ang mga kabombo nato nagatingwa ini mga ambulant vendors nga maka-negosyo kay ti nagbalik na sa karon mo, no, may mga face-to-face classes na ang trabaho sa opisina 100% nati, may mga empleyado, may mga estudyante nga sarang gidiyang makabakal sang ila sini nga mga balaligya sa tion sang oras, no, for example sa mga estudyante ti recess abi sa agang recess alas 10, no, kung ako magsala may iban may 10:30, no, break time sa mga empleyado ti during lunch time no, kag may break time man sa hapon mga 2:30 to 3 p.m. ti dira gina ang volume sang tawag singiri volume sang customer sa mga ambulant vendor, no, same as with sa dismissal 5 p.m. to 7 p.m. no, dismissal sa mga estudyante, ang iban siniti tapos ng ila siniyang office hours. Dira man kagang ibanti nagakaon na isang street foods. Ti nagakaangay gid man bala nga i-regulate or balo naton abi sa aton sino makabumbo. Ti umpisa lang kamo baligya alas 5 sapon at tubtob alas 5 sang kagahon. Ti ang pamangkot naman sa alas 5 sang kagahon ang tawo daw ay naman niya sa may nagabakal sa street food abi butang naton alas 11:30 sa nga tuwang gabi hasta na magkagahon. I-check na pala si Bombo Angel Tan kay ang City Environment and Natural Resources nagpahayag nga kon ISOR gid man ti mas maayo guro nga magadihon sang ordinansa at the same time programa ang syudad sang Iloilo pinaagi abi sa legislation sa aton sini nga mga alamon, talahaon nga mga konsihal diri sa syudad nga nagagata ang utok bla. No? Ati, kung ISOR galiti, pangitan ta sila sang lugar nga dira lamang sila makabaligay tapos ang stalls nila, palariyo ang palariyo itsura, ang kiosk nila, palariyo kadako, palariyo itsura. Pero, bright idea bala or makabig tabra nga brilliant idea ang hambalo nimo nga regulate nimo ang mga ambulant vendors 5 p.m. to 5 a.m. Si Bombo Angel Tan may follow-up report. Jel, sa report please come in. Bombo Chama dugay na nga ginapangitaan sang paagi sang City Environment and Natural Resources Office ang paghimo sa mga basura sang mga street foods nga ginabilin sa mga nagkalain-lain nga bahin diri sa may syudad sang Iloilo. Sa interview sa Bombo Radio kay Engineer Neil Ravena, pinuno sang City Environment and Natural Resources Office, yagi payag nga nagadugang sila sang mga waste bin sa basurahan sa mga area nga tituman gid kadamo ang mga basura nga makolekta ilabi na sa may area sang Fort San Pedro kung sa diin nagdugang in sila Bombo Cham sang pulo ka mga trash bins. Sino kay Engineer Ravena ang ila concern sa may City Environment and Natural Resources Office nga di ma-ensure ang proper waste disposal sang sining mga basura. Kagabayon sa ilang ginahimo nga sikang Bombo Cham ang pag-obserba kung diin nga mga lugar ang madamo gid o kung nagdugok ang tawo kag halimbawa na diri ang mga plaza o kung public plaza diri sa syudad sang Iloilo kag ginalantaw subong sang talatapan ni Engineer Ravena nga magpahamtang kag magdugang sang mga mas dako nga waste bins para mas maakomodar ining kadamuon sang mga basura.
Nagsabahin naman sa ginapropose ni Councilor Johnny Yang ng ordinansa which is amo ining pag-limit sa oras nga pag-allow sa mga street food vendors nga magbaligya from 5 p.m. to 5 p.m. Tiing kaso ang mugid man ni ang direksyon sang konsihal suno kay Engineer Ravenna dapat i-identify kag categorize ining mga vendors nga ni ara daan baligya Bombocham nga wala nagkakaangay ibaligya kung gabi na. Suno sana tungdan mas maayo nga maka-provide ang Iloilo City Council sang mga itsura sang cart nga pwede mahatag sang city government kag mahatagan sang design just like sa tricycle route plan nga gina-propose man ni Councilor Cedric Cabaluna nga may colors per district and just like ining sa mga carts man nga kung pwedeng himuon sang city council para sa mga food carts sa sining mga street food vendors. At the same time, Bombocham, nga if ever ma-identify sila per district and ma-cluster ang ila area, mas mangin mahapos ang pagtipon sa waste disposal sang sining mga vendors. Kag ang matabo bala Bombocham sa siningin to post nga ordinansa ni Councilor Johnny Yang, nagambal diri si Engineer Ravenna, kinahanglan gid istoryahan kag patawagan sang mga stakeholders, mga vendors, agud ma-review and discuss sang maayo ining ordinansa man nga gina-propose sang konsihal. Yari aton pamatian bala ang nangin interview sa Bombo Radio kay Engineer Neil Ravenna sang aton ma-interview. Kay especially diri sa Fort San Pedro, damo na sa mga ambulant vendors, no. But I think the good councilor siguro ilang taon niya gid anay i-categorize ang mga ambulant vendors kay iban nga ambulant vendors hindi man nagakaangay nga ilibod nila ilabaligya during during night time or wee hours, no. So I think i-categorize ta anay siguro kag we will be from the government side, we will be providing them the waste bins kag siguro kung ma-organize sila abi, no. Kung ma-organize sila, pwede na sila naton nga ihatagan sa mga rules and guidelines nga kung paano nila i-dispose ang ila solid waste. Kag at the same time, kung diin nila i-park ang ila nga mga carts, no, food carts, para hindi man maging eyesore sa aton mga dalanon, no. So ini siya in relation naman sa road clearing kag mga eyesore sa aton dalan. Kag mas maayo pagid guro kung mag-provide ang aton city council sa mga design kag anong mga itsura sang food carts nga pwede naton ihatag sa ila para maging uniform, no. Kung pwede nga by district amo ni ang design sang inyong food carts para ma-identify ta nga ini sila mga ambulant vendor sa amo ni nga distrito. Kag ang amo lang concern diri sa office sa Senro nga maano tagid, no, ma-ensure nga ang ila waste disposal kag syempre ang waste disposal naga-connect man sa health issue, no. So nga kun maayo ang ila pag-prepare sang food kag ang tubig syempre sa Senro man kun din sila nagakuha sang tubig nga ginagamit nila in preparation sang ilang mga ginabaligya kag I think ang waste disposal gid, no. Kung manotice nyo, nagdugang kami pulo ka waste bin sa Fort San Pedro area pero puno gyapon, no, puno gyapon. So isa na sa amon ginalantaw nga dapat matudloan kag ma-orient sila on how to dispose ang ilang mga basura. Mayara kita na identify, no, nga mga ambulant vendors kag nag-connect na kita sa SSU para ma-inform ini nga mga ambulant vendors to ensure sang proper waste disposal sa mga areas nga ina, no. So I think also isa sa gina-suggest taguro nga ilang tahon is that to identify sang area wherein nga dra lang sila pwede magtipon kag magbaligya so that ma-cluster naton ang ilang area kag maano naton ang waste disposal kag waste collection naton sa area will be organized sa Fort San Pedro area, no, dira tapos diri sa may Ledesma Quezon area, Haro Plaza
Arrow Plaza, usually sa mga plazas, no, public plaza naton may ara man. And nag-provide naman kita dugang nga waste bin para sa dra, no. We will be designing siguro lain nga waste bin para sa mga public plaza. So siguro much larger nga waste bin kay na-identify naton ini nga mga dra naga-converge ang mga tao, at the same time dra man nagatipon ang mga ambulant vendors. Namon is a welcome development but need siguro nga magpatawagin sa stakeholders kag amo na isa ta suggest guro kay ti ang mga ambulant vendors hindi plarias ang ila baligya nga nagakaangay nga ilibod sa amo nga oras. So I think it should be discussed thoroughly, no, during the committee hearing kung ano ang posible nga ma-accommodate man ang iban nga ambulant vendors wherein nga hindi lang tanan makabaligya sa 5 p.m. to 5 a.m. Bombo Cham, nabatian sa mga kabombo naton, si Engineer Neil Ravena ang pinuno sa City Environment and the Natural Resources Office. All right. Now, gusto ko maibaluan gid kung anong pamuno gin halinan gid sinibala Bombo Angel. Ang puno-puno gid bala sang tanan kay ti dugay ta naman ay nabatian. Dugay ta naman ay nabatian Angel nga may plano ang syudad nga mag-provide sang palariyo itsura nga kiosk. Pangitaan sila sang lugar nga kung sa diin ti pwede sila makabaligya, so on and so forth. But diin gid yan naghalin, no, ang tinutuyo ni Councilor Janiang may mga regulation sa oras ang mga ambulant vendor, no, kag anong hindi pwede ibaligya sa hapon hasta magkagahon do nagdugang libugang ulo. Anyway, Arebe, pati ang taliwat ang statement ni Councilor Janiang. Sa aton pag-tanaw, observer, especially sa Molo, no, Plaza, kita ka damo ni dira sang ambulant vendors, no. So nag-coordinate man ta sa SSD, no, with regard sa ambulant vendors. Ang problema naton pagplastar sa iba natong vendors, ginabili nilang ilang karito. So, number one, daw kalaway tanawon sa aton nga mga turista, no, sa mga bisita. Number two, ang salakyan nga magpark sa dalanon, hindi nakapark kaya ara na ang ambulant vendors naton. So, isa man na nga suggestion sang SSD naton nga office nga ginasuportaran nila nga aton nga ginapropose ordinance with regard sa ambulant vendors. Ginalimit naton ang ila pagplaster from 5 o'clock sa hapon hasta 5 o'clock sa aga. So, ang nakita ko lang sa Molo, siguro sobra mga 20. Di po ang concern Manila sa ibang nga area, gusto man nila maklear sa mga vendors nato ng ilang mga karito. So mula na idugang ta nga ilimit na lang kag dapat i-pull out na nilang ilang karito after sang restriction nga 5 o'clock. Ang ginhatag sila 5 o'clock sa hapon hasta sa 5 o'clock sa kagabi. O may ara siya penalty. All right. Now, sa aton sini nga mga kabombo, sino ang in charge sa mga ambulant vendor nga ni? As far as I can remember, lawig na ni nga diskusyon anay parte sa ambulant vendor, sadto anay tigin require ini sila nga magkuha sang mga nagakaigo sini iyang permits sa health and sanitation. Tapos may business permit pagin ini sila, so on and so forth. Ano nga talatapan ang nag-regulate sini sa ila? Ti ara kuno sa Special Services Division, Special Services Unit, SSU, no? Ang head dira ambot ko na mo mangyapon ng head sumong si Miss Sela Hill. Now, ang problema ni Kagawad Janiang nga nakita iya sa Mulo lamang kiti permito ga pangapis Kagawad Janiang mo. Sanay Mulo? Perminito sa nagapangapi. Ginabilin ko no ang kariton. Ikaduha yung problema, ang salakyan, ga park sa dalanon,
Hindi ka park kay hara mga ambulant vendor o hindi nagabaligya ambulant vendors dalano na. Oh, now, kagawad, base kon lost or nawadaan ka lang sa mga terms, pero technically, officially, ano pa da nga mga li, hindi pwede man ka-park kagawad ang salakyan, private vehicle, hindi man pwede ka-park sa dalanon. No? Realidad na, tikon mga pikada kagway ka parkingan, tabugon mo yung mga ambulant vendor. Or just for santo. Buot silingon, sa aton sini nga mga kabombo, iho ni carbon niya, kadamo sa mga empleyado dira sa Iloilo City Government or mga empleyado sa Special Services Division or Department or whatsoever, amuning pugaon ninyo nga iplastar sa gusto ang mga vendor dira. Butangan sila i-designate. Habalon nyo may vendor 1, vendor 2, vendor 3, 4, 5, 6. O kung magnubinta dira mga ambulant vendor, dire lang kamo kutob. Isa lang kamo kalinya, hindi kamo maglapta. Amo kuntani ina. Sa aton sini nga mga kabumbo, hindi iya sabat ang i-regulate mo yang oras ang ila sini nga pagbaligya. Kay tiko na mo sinang sitwasyon karon sa aton sini nga mga kabombo, i-clear kay Aysor kuno damo nagakabilin nga bas. Hambalon ang mga vendor, manduan ang mga vendor, kay ti sa pagkabalo ko do may mga pagsulunda na nga kasubong sini. Ugaling ang problema naton kadamo-damo sa aton sini nga mga ordinansa, guidelines, so on and so forth. Ang implementation is very poor. Ang implementasyon pigaw. Sa aton sini nga mga kabumbo, ti kagawa dyan niyang a 2 cents piece of advice or worth of advice sa imo. Sir, with all due respect, hindi na ni pag-iduso ang tawag siya ni ining regulation nga 5 p.m. to 5 a.m. lang 5 a.m. lang ang mga vendor sa pagbaligya. Maluoy ka. Kay kung iduso mo ni sir, kung iduso mo ni, asta ka lang sa birthday ko sa 2025. Hindi nga asta ka lang da sa 2025 sa birthday ko, asta lang da ang imo siniiya nga political career. Kay mapati ka man kag sa hindi sa akon, bisan ilabo mos bato, pila kabilog ang mga vendor, pila kabilog ila sini nga pamilya. Ang lihok nimo kagawad dyan niyang sir is anti-poor. Isa sa mga rason mo, ang salakyan, ang private na salakyan, hindi ka park sa dalanon, kaya rang ambulant vendor. Anti-poor ina kagawad. Mag-amo sina, kung buot kay ara, kadira, kag hindi man gani ni imo komitiba. Hindi man gani ni imo concern. Hindi ba? Pangita ka na lang, ipursu bala itong pag-regulate sang native chicken? Ipursu bala na yung nga kada barangay may oras ang pagsumba? Stick sa imo bala iya nga game plan nga nagpadaog sa imo sa eleksyon nga ginpapungko kadira bilang konsihal. Anong imo sini nga do tagline now? Johnny Young, forever young. Okay, forever young. Ano imo mo para mangin forever young ka? Mangin active ang imo sini nga lifestyle. Stay away from alcoholic beverages, sa mga kung ano pagkita ng mga pagkaon nga nagatuga sang balatian. Dira ka bangko. Lunsyar ka sa mga programa nga nagaulikid sa ikayong lawas through sports, through exercises, through Zumba. Nagtahaw na ang pandemya, gina-encourage na gani aton sini nga mga kabumbong nga magbaligya. Kung ang punto naton Aysor kay nagalinapta ang mga ambulant vendors dira,
Iho di carbon niya, anong ginahimo sa Special Services Division or Department o kung anong tawag sila dira? Unit. Suguon mo sila o obra ka dira kay kagawad, legislator ka mo, miyembro ikaw sa City Council, himo ka dira sa mga pagsulundan or ordinansa, or i-review mo mga ordinansa kay may existing ordinance na kita sa pag-regulate sining mga ambulant vendor. Kagang imuon mo, no? Sa aton sini magkabumbo, panikasog ka dira nga ang implementation sini may igo, gadulot, may tupa, hindi kay asta lamang sa papel. Oh? Kung parte naman iya sa basura, in fairness man sa mga ambulant vendor, kita permita ka kaon street foods mo. No? Anong paborito mo, engineer? Akon, tempura, quick. Oh? Ang fishball. Tanan, may ara man gani iya, may mga nagaguluwa na subong may mga pares. Kadamo lang, may mga sweet corn, so on and so forth. Pero, iniya personal observation, ambot kon ma-agree sa ako naton sini magkabombo nagapamati nagupod karon sa Facebook Live. Nga mayara iya sang kaugalingon sini iya nga basurahan nga dala ang mga ambulant vendor nga kung tapos na ikaw kaon, ihatag mo sa ila ang ila sining plastic cups or styro box ng gamay na o kung whatsoever dira. Kag ginadispose mo nila, may basurahan na silang awato. May plastic na sila dira nga unay. Kaya ang iban sini nag-insindi. Now, kung ang problema na itong paglaptas ng basura, bala nyo kung sino may sala? Ang mga irresponsable nga customer sang ambulant vendor. Ang mga irresponsable nga customer nga pagkatapos sila waslik sa wala, waslik sa tuo. Apisar, nga may mga basurahan na dira nga ginpang butang, tigid dugangan pagid gani sa City Environment and Natural Resources Office, dira sa may port area, kag sa iban pa nga ginaplastaran sa mga ambulant vendor. Tiyan mo sinabala, review kita, tuon kita sa mga ordinansa kung may mga existing ordinance or whatsoever dira. Bala mo pagkakonsihal iya sa aton sini nga mga kabumbo, sa pinakalipot sini iya nga paglantaw sa kung ano ang function sang konsihal para ni man sabla mambalan nga yog ginambal ko. Ano na naublasang konsihal naman? Atensisyon, pirma, pamati, pungko, puli. Para hindi ka mabilong sa musina, dapat active ka man. Active ikaw in the sense, ngati sa imo sini iyang ginauyatan. Kung may ginauyatan ka nga committee ba, chairman ka bisang kung ano dira nga committee, dira ang imo sini iyang nga focus Dira ikaw focus. Review ikaw, basa ikaw, lantawon mo to. Mangkot ka dira, suguon mo to staff mo o kadto to be sa SP Secretariat. Lantawa to be ang under tanan sa akon sini nga committee ba? Ano dira ang mga ordinansa? Ano dira ang mga amo sini amo sadto? Tun-an mo. Kuntak-an ka magtuon, hire ka sang tawo nga matuon, tapos tun-ida, storyahi ko krons gabi. Painsindi na sa akon. Ti anong mayo sinay munda? Nga makabulig kita sa pumuluyo. Sa aton sini magkabumbo. Ti ang barangay affairs. Hindi lang gid ko amo sina ka pihogid, pero from time to time naga-operate sila with the City Health Office. Kay one time to may natabuan ako nga gina-inspect sang sining mga inspectors kung ang ice nga ginagamit sa sining mga sagugulaman, halo-halo, hilabi patang ininit sumong sansaw,
kag kung ano-ano pa dira, ginapasigurado man nga nagasunod sa sining guidelines nga ang ice nga gamiton kung ginakonsumo, dapat hindi ining ice bala nga bluki-bluki kung ginabakal. Kay ti inaiya for ano lang na, para nga ma-freeze nimo or magamit nimo nga mapabili nimong kalamigon sang isa iya ka produkto, abe. Pero siling nga isamo mo for human consumption, hindi na pwede, ginabawal na. Last time to ginpaula gid sang enforcer. Ti okay na iya. Mga kasubong sina kay napabalo naman na inform naman ginplastar na ina sa mga ambulant vendors nga dapat ang gamiton ninyo nga mga ice or ang gamiton sini ninyo nga produkto sa pagpreparar, pagluto or whatsoever sa inyo sini ginabaligya dira, dapat pasiguraduhon taman nga malimpyo para malikawan nato ng mga acute gastroenteritis, no, amoeba, o kag other waterborne diseases. Ti inaiya pa maagi man in a way nga ginabuligan naton ang mga vendors naton nga eksaktuhon ang ila sini nga ginabaligya. Hindi bla? Sa aton sini nga mga kabombo, damo-damo. Hambal gani sa akon sang akon kilala si Nyanoy, there are 100 million ways to kill a cat. Damo-damo mo pamaagi para nga mapatay mo ang kureng, pero hindi literal nga mo sinang nanamin ko. But silingon nga ti kadamo pa sang sarang siniiya nga mahimo sang aton sini nga mga konsihal through legislation nga ti ma-improvar Manila ang mga ambulant vendors, mabuligan nila ang mga ambulant vendors. Another personal experience, i-share ko sa inyo sa aton sini mga kabombo, nga daw sa sobra ko ka doon nag-init pala ulo ko to engineer mo. Sling ko doon nami aperkaton akon kaw galingon galing kiti sakit man na pero gapamati lang ko sa istorya bla nagbakal ko inasal. Bakal ko inasal. Ang balon ta, dinis freedom dio dinis kilid dio. May nagdulog nga nagapapili pa lang to kay man before election mo. May nagdulog amo na SUV tapos ngalan niya dako-dako. Kapapili sa konsihal. Now may nanaog. Siguro staff ya to or whatsoever. Tapos ining si aspirant, councilor aspirant, nanaog man. Tapos nagambal to ang staff ya sa nagasugba, nagakuyab-kuyab. Siling niya, kilala mo na siya. Nagapapili na konsihal. Sinya, amo na siya, palangga yan na ang mga vendor sa kilid sang dalan. Palangga yan ang mga vendor sa kilid sang dalan. Niya, ang mga ambulant vendor, palangga yan na. Niya, suportaran ta ni siya. O tinuokay man kung tani, engineer. Galing ang una-una ko nga nasiplatan, papili ka konsihal, tunga dalan kay mo yung madulog, kag dito mo ipundo imo sining slakyan. Tido, bakit mayad? O, siling ko, one point. Sang nagapili na sila sang ilang nga ginbakal nga inasal, sa aton sini magkabombo, do mga worth 500 pesos ba ito yung bakal nila mo? Ti ako, ni pusipos ba lang ko, kay do ako gani, 550 pesos bakal ko to eh. Pero nag-ipos na lang ko, engineer, ipos na lang ko. Bala mo kung anong ginotek ni konsihal aspirant sa nagasugba? Paamani man tadabi. Sang nakabati ko nga paamani man tadira, abi, dito na ko iya. Dito na ko kumbaga pa nag-awas ng lanahan ko. No? Inang nagasugid ka nga palangga mo amuning manugtabang sa mga ambulant vendor, sa mga street vendor, pero pilagi ng ginansya nila. Dako kaning paslamat nila to kay nakabakal si councilor aspirant sang worth 500 pesos kinasal, tapos mahutik ka pa nga paamani mandaabi. Tikunting ginansya nila karon kantos paaman. May mga ganito, when daog
Di ba, engineer? May mga nito, ang daog ah. Oo. Ang akong tani kina-expectar lang nga, baka sabi 500. Kwarta niya 1,000. Pag bakal yung 500, gakuot na ang gabantay nga makambyo siya. Ang gina-expectar ko to nga kampiyon tani, ba, engineer? Nagambal, sabi nga, hindi ah. Dira lang ng kambyo, idugang sa kapital mo. Iho di karbon yan. O, do magabot man kudayon ka magamba nga ari pag idudugang man sa kapital mo. Amon ko na siguro ako na, no? Para nga madumduman ko perme. Yom-yohom lang tas ni. Pero amo na bala. Sa aton sini magkabumbo. Kung nagahambal kita nga nagaulikid kita sa amo sini nga sektor, ang aton sini nga focus or for example abi kung committee bata mo sini ang chairmanship ko dira lang kita in kaso por kaso nga kung maglabang kagin man abi magwa ikaw sa committee ba nimo kag do may napinsaran pag ikaw iya nga brilliant idea, you can always share ina sa imo sini nga kaupo dira sa konseho kay ako yan nagapati ako nga i-recognize man na nila sa uli later on kung ma-materialize inang ideya nimo. No? Kay tiwai isang monopoliya sinisang ideya mo. Sa aton sini magkabombo, kag kung inang ideya makapaayo pagid sa mga pumuluyo sa syudad sa Iloilo, much better. Sa aton sini matag palamati. Arapas mo Angel? Pasinsagid dyan Ano gani ang chairmanship, committee chairmanship gel ni Councilor Janiang? Bombo Cham, Committee on Infrastructure, kag at the same time, Committee on Moral Recovery, ang natupaan niya committee ba ni Councilor Janiang ni Bombo Cham. Alright, akon advice liwat. Advice kay Kagawad Janiang, no? Kung nagapamati man siya or kung why siya nagapamati, kag may staff siya na o kung may kilala siya nga nagapamati, Committee on Infrastructure. Committee on Infrastructure, tiyanong himuon ko? Himo ako dira sang legislation or kung may ara na sang existing ordinance, lantawon ko to o ano pa din kulang, nga para nga mapaayo ta. Una bes, kung may mga ongoing construction diri sa syudad sang Iloilo, ang pinaka numero 1 naton nga problema, wala sang early warning device. Why isang early warning device? Tindihon kada ordinansa No, nga kung may ongoing construction, dapat may early warning device. Kung why kag hindi sila makabutang sa early warning device, amo sini may multa sila nga pagabayran, amo sini amo sadto. Diba? Ano pagid? Moral values and formation? Balikan ta, revisit mo ang curfew for minors. Kay sa mga nightlife spot diri sa syudad sang Iloilo, damo na subong minor de edad. So i-revisit na. Hindi nga kita. Di ko nara na ko dagaling ti kita kayari po ko di subong. I-revisit mo na. Lantaw mo to review mo kung ano pagid ang makapabakod sa sinang curfew for minors ordinance. Amo na bala gel? Kasimple lang gid kung una bes gamiton ta ang ginatawag nga common sense. Bombo Angel. Amo gani ina Bombo Cham ang ginakablakan subong sang pila ka mga vendors nga in kaso gid man di nga madayon ining ordinansa kag mapatigayon nga mapasar sa City Council, ti kadamo sa mga vendors ang madulaan gid sang pangabuhian and maayo man ni gani Bombo Cham nga ti after 2 weeks nakatarana na ini nga i-hearing sang committee ba under kay Councilor Rudolph Benzon so far Bombo Cham. Okay, sige. Pero tiyan mo na, advice ko kung madayon gid man kung sa Bombyong Music Festival may Kiss Your Broken Hearts Goodbye. Kung madayon sa kay Councilor Janiang Guro, Kiss Your Political Career Goodbye. Jel?
Bombo Cham, amo to galing hambal di mo nga possibly in kaso mga next birthday mo na lang mao mo na Bombo Cham. Tingin din lang bay luwana isang ang pagtakop sang termino kada 3 ka tuig June 30 mo tapos maumpisa ang bag-o nga term sa mga na-re-elect kag mga nagdalaog July 1. Di ba Jel? Amo na Bombo Cham. Ti mo na lang kung iduso gina ti depende siya kung ang kilala ko nga taga San Vicente, it depends apan. It depends sa the situation ginabambot Cham kung ano tini ang matabo kay kadamo sang mga tao ang nagpabutsag sang pagkadisgusto nga ti so siningin propose man sang konsihal nga ti alas 5 sa hapon tubtob alas 5 sa aga gid lamang pwede nga magbaligya ini mga street food vendors and ilaman nga concert Bombo Cham ti paan nga mga halo-halo makaing makaon panaingan mga gawin natin syempre amina ang mga alas 10 sa gabi, alas 11 media, alas 12, launa, alas 2, alas 3, alas 4, alas 5 sa ngaga. Sino makaon halo-halo? Halo kay mo. Jel? Sa mga taganang may mga kuan na bala, may mga hangover, basi pwede mo na bumutsa kahon. I rest my case. Kay nakapoy na ko. Thank you, Gijel. Ini si Bombo Angel Pichuriertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat, Gid, na Bombo Angel Tan. Ti kabay pa, kung makaparupaminsan man si Councilor Johnny Yang dira. Sa sining mga ginaduso niya nga nga tawag siya nga mga ordinansa. Ipatun ito bla kun ang pag-regulate to sang native chicken to kay nami to. Sa ton si makabombo. Oras naton diri sa Bombo Radio 13 minutos sa kaligad sa takna nga lawna pagabaliktad dugang sining mga balita kag impormasyon diri man sa aton sining palatuntunan na bomboanay sa udto ang balikan ta si Bombo Lens sa semana sa Iloilo kag ang crime rate sang Semana Santa nagnubo ipanggidimos na kaligad sining tuig kag iban pa nga mga balita karon kag impormasyon diri sa palatuntunan na bomboanay sa udto pagkatapos ginamang sa pila ka importante sining mga panom na oras. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for April 9 to 15, 2023. Sa sining Abril 14, Biyernes, ang Rains Band ang liwat nga magabalik sa stage para sa isa ka great musical show sa Thank God It's Payday. All yours umpisa alas 6:30 sa gabi. Sa Abril 15, Sabado, si Mr. Totong Villaruz and his dynamic band na magabalik agod liwat nga maglingaw sa inyo with their carefully selected songs sa Concert at the Plaza, Blasting Your Way, umpisa alas 6 sa gabi. Sa mga musical event, napulo ka mga Plazuela de Iloilo mugs ang iga-paraffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Abril 16, Domingo, kafistahan sang Divine Mercy. Sa ining adlaw, ginaagdang tanan nga mag-attend sang Eucharistic celebration sa La Tolda to celebrate the overwhelming mercy of Jesus Christ. Magasugod alas 11 sang aga. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas
Utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan ukon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo santo sa pagtuon sang American Home Shield mayara sang correlation ang color kag mood ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo suno sa mga psychologists ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue ka green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs sang isa katawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga maging infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit sang aircon agud nga mabuhinan ang init nga ilang nga nabatyagan. Apang nagpaanda mang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko. Mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Kadungan sang pagtigulang nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbag-o sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabugusan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kung tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, nabudlayan sila nga mag-digest sang ila ginakaon. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Masami bala nga nagabiring ang imo tiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism.
Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals, kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol, bagod nagakontain ini sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong nga dugo. Hindi lamang sa genes o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon, ang particulate matter o kunang particle pollution ang makatugas ng health risk kag nagapanabo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuginan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Pirmi kabala nagapanguyab, ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom kag kun kaisa mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin mas sobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pila lang ka adlaw. Samtang magkabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Ang cabbage o kung repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power.
Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Madamo sa ato ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Sunog kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert. Wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sa electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok nga naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away. Agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Molo Plaza, ang central landmark sang Molo. Isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad. Lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sina kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman ka marubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, ganing ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sang mga energy-efficient nga bombilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Pilion nga maggamit sang electric fan sa baylo nga aircon. Dapat organisado ang sulod sang ref kag buksan lamang ini kung kinahanglan. Limpyuhan sang masami ang mga appliances, agud mapreserba ang kapasidad sini. Husloon sa saksakan ang mga appliances nga wala ginagamit, amuman ang mga gadgets pagkatapos nga mag-charge kag full battery na. Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho? Matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos ukon sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan, mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang aton nga nervous system, sa diin nagapatas ini sang feel-good brain chemicals, kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Nagabanding pabala kamo kaupod sang imo nga pamilya? Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Ang pamilya nga nagaupdanay ang makahatag sang mabakod nga relasyon sa isa kag isa. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo
amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho. Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time. 30 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Balik diri sa pagpangalagad sang bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang nga mga balita kag impormasyon. I-check naton si Bombo Lindsay ba di may kantanan sa sining semana sa Iloilo. No? In connection sa sining celebration, may patigayon sining More Progress Garden. Para sa mga kabombo naton iya nga may kaygayonan man nga mag plastar sa ila sining mga agricultural products sa probinsya karon sa Iloilo. Bombolin sa report, please come in. Naglabot na Bombo Cham sa masobra 200 ka mga farmers ang nag-participate sa More Progress Garden sa Iloilo Provincial Government nga ginahiwat sa may Iloilo Provincial Capitol Grounds. Ini may kantanan sa ginaselebrar man niya subong nga adlaw tugtog sa Abril 14 nga semana sa Iloilo 2023. Actually, this is the 122nd na katuig no nga pag-establishar sa Iloilo Provincial Government Bombo Cham. So ang More Progress Garden ini may gipatigayon nga ribbon cutting kung sa diing ginupdan ini ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. and also sa Provincial Agriculturist si Dr. Ildefonso Toledo. Kag napakigangutan man nato si Dr. Toledo may kantanan sa sining More Progress Garden kag ini Bombo Cham may ara ini sila sa gipatigayon nga contest sa tanan Bombo Cham nga mga local government units. Open ini siya sa mga local government units, municipality man o kon barangay. Pwede man ang mga academic and technical education institutions, public man na siya or private, nga eskwelahan, private or business sector, mga non-government organization, pwede gid participate. Pero hindi dire pwede Bombo Cham ang ila ba lang ang mga commercial ang ila ba lang commercial lot nga timuon bay nila nga do garden bala Bombo Cham kagamo na siya ang upod or iga participate sa sining contest. So kinahanglan ma-develop gid sila ya Bombo Cham sang farm nga ila 1,000 to 2,000 square meters ini dapat nga sila gina maobra kag bisan pa ya ganino sa nasaling ko na bisan mga private or business sector pwede gid maka-participate. So masobra 200 na ka mga farmers na nag-participate subong kag ginalauman diri no sa provincial agriculturist nga madugangan pag ini Bombo Cham ang ining mga farmers naton nga maga-participate sa More Progress Garden. Actually iniya ang ining isa sa mga or main katuyuan gid no sa Iloilo Provincial Government kung mag-come up sila Bombo Cham sa More Progress Garden amo nga tihimuon ang probinsya sang Iloilo, like for example abi no kun manami tuya ang paghimo abi sang garden kasi depende ina mo silang innovation or creativity ang ining pagbutang nila sang garden or pag-design na abi nila sang garden. So may ara ina sang corresponding amount man no prize nga igahatag sa ila kay isa na siling ko it's a competition kag mabalaan na siya ang ining madaog sa masunod na nga tuig sa masunod man nga semana sa Iloilo Bombo Cham. So magagrow ina sila sang mga tanom kung sa diinti amo na sa nasiling ko depende siya sa creativity may judge ina sa nga according man sa criteria Bombo Cham. Pero before pa lang may ara na ya sang gin-launch no na una na launch actually ang ining More Progress Garden sang Marso 2023 kagdi sa nasiling ko nang ining More Progress Garden actually nailakip ini siya sa Executive Order number 640 series of 2022 ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. kung sa diin katuyuan sini nga makahimo ang probinsya sa Iloilo sang agritourism destinations by blending sa sining mga ornamental gardening, landscaping and also mga high value crops production. Yari bila aton pamatian ang pagpahayag ni Dr. Ildefonso Toledo sang aton sa mapakigangutan. Muna siya ang model or ang iyang how it would look like as we conceptualize based sa executive order ni Gong 640 ang iyang order to institutionalize ang More Progress Garden. So ara da subong gina-showcase naton and then
Actually, that is not exactly ang amo gina siya. They could still make some innovation kag sa ila nga creativity kung paano nila. Pero on how we project nga amo na ang supposedly kay isa man lang na ang ginatanaw naton da di ko produce sang food o sang foods, vegetable like and then it would be Instagrammable para nga it would catch sa mga tourist kay ang hope ni Gom nga may ara kita nga more progress garden kay gina-connect niya ang agriculture sa tourism. So kung may mga amuna pa na that is organically grown nga mga vegetable, kung may mga harvest, pwede na nga i-post nila sa ini social media and then pwede kadtuan sa mga tao and then at the same time pwede sila ka pa-picture, selfie or what as amo naman na gid subong ang merging nga mga nagakatabo sa aton. For display lang gid siya, sir? Yes, that would for display for the whole week. So we will pull that out sa 15. Okay. Enter. Na kung tanawon mo nakapat na siya and then it's organic tapos kin transfer lang namon da. And then including sa mga plants kag mga flowers. I will lead if to their creativity kay may ara criteria gina follow kay contest ina ang aton nga more progress garden. So may criteria sila to follow kag naorienta man na sila kung ano mga criteria. So we will judge them according to the criteria kag tan-aw naton kung sinod ang nami interpretation ka creativity perhaps it would emerge as winner. Kaya may contest ini siya. Individual farmer may ara kita nga mga invite sa academe, may invite man kita nga mga commercial nga mga farm operators. Kag may mga category na siya actually. So I think ang aton attendees at that time sang orientation mga more than 100 sila. But what is the good news is ang last week ang nag-register na nga ma-interest sa contest 121 na. So amo na siya ang kadamuon nga evaluate naton. But according sa executive order ni Gob, mag-start ang training sang sini nga interested nga nagpa-register na sinin nga April and we are scheduling that after sa semana sang Iloilo and then after the training they will now start sa prepare sa ilang plot and they were given I think 9 months kag ang judging sila mag-start sa ma-start sa February 2024 then ang awarding perhaps if God's willing sa next na nga semana sang Iloilo sa May 2024. Ang sentro gid sang do tinutuyo gid ni Gov ang amo ang agricultural sector. Ano ka importante, sir, ang agrikultura kay damo man sang iban nga sectors na dapat himuon sa bala nga amo na ang hatagan atensyon sa gobernador pero mas pili ang agricultural sector. Kung tanawon may mga development trust si Gov and one of which is food security. So while nga ining garden lang ni siya pero it could produce man sang food sa mga family sa mga farmers sa mga family but at the same time ginatanaw ni Gob ang economic side nga pwede man nila actually makwartahan. So amo na gani nga ginapatahom inang garden gina-contest para Instagrammable na siya kag kun damo siya sang magkadto nga mga local tourist perhaps mga weekenders ini mga bikers tapos may ara sila mga gin-produce nga mga high value crops then ma-post nila sa ini social media kag it would be during the harvest that is mga potential niya nga mga potential niya nga mga buyers or potential na market but at the same time ang kay pwede na nila kung tahom na pwede na nila actually ma-charge ang entrance fee so income sa aton nga farmer. So kung tanawon mo ang ginmodel na munda, you judge it with yourself kung Instagrammable man na siya or pwede sila dito ka pa selfie. At the same time, ang isa pa ganin nagdambal ginakuha ni Gob kay we are looking at food security kag economic side sa sining sa agriculture. Kung may ara mga coffee shop serving sa aton nga coffee, mga native coffee and how they brew the coffee and then that mismo sa ila garden it would be served. So that's part sang criteria nga gihon naton and they will be judged according to that. 121. Well, small farm.
Bumulins? Yes, Bombo Sam, nabatian si Dr. Ildefonso Toledo, ang provincial agriculturist. Sa, So, tanami sa nga, subong galiya, hindi ka na makabakal o maagi ka na mabakal, makita mo to ang katumbal, patatas, kung ano na, hindi mo yan pwede mabakal ang talong. may ara, Bombo Sam, sa mga nagabaligya, pero hindi sa amo to nga certain nga location, kay di Ay, para to sa pag picture-picture, Bombo Sam. Okay, sige. Ini si Bombo Lindsay Ermitanyo Bale para sa number 1 and most trusted radio network in the country, yung Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid Bombo Lindsay Bade sa imo sining follow-up report. 40 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Ingagawot ni check ta si Bombo Chari Sumagpao. May latest development diri karon may kantanan sa Queen's Court murder case. Kay subong adlaw ginfile ang kaso batok iya sa suspitsado nga amo ang responsable sa pagkomiter sang krimen or pagpatay sa sining isa ka massage therapist. Dira iya sa may distrito sang Mandurriao sang Damlag lang. I-check naton bala si Bombochari direktamente karon sa may Iloilo City Police Office. Bombochari sa report, please come in. Yes, Bombo Sam, kita diri subong sa may Iloilo City Police Office. Napasaka na gidman ang kaso sa suspect, no, nga amo nagpatay diri sa masahista nga si Christine Gabayero na amoy ni siya ang nasapuan sa may Queen's Court Drive-In Hotel sa may Bulilao dito sang Mandurriao ang tinalikdan lamang nga Abril 1. Madumduman sa nga Abril 5 sang sinila mga bulan man ginpahayag sa aton mo ni Police Lieutenant Colonel Albert ang hepe sa nga Mandurriao PNP nga ti may ara sa nga hindi pagintindihanay nga natabo sa suspect kaga biktima nga ti amo ina ang nagtulod sa aton sini nga suspect nga amo nga ginpatay niya ining si Christine Gabayeron apang hindi pa to ma-elaborate kaga kinahanglan pagid nga i-plaster sang maayo pahayag ining suspect kag isang mga witnesses pagid. Base man sa autopsy result Bombot Champ nasapuan nga lampos sa ulo galiya ang rason sang kamatayon sang biktima. Kung sa diin nakitaan sang pilas yatuga sa pagkalampos sa bahin sang iya siningatang tubo sa iya nga wala nga bahin man sang ulo kag malapit sa likod sang iya sininga taninga. Kasi ginapatihan nga ang botelya nga nagkalabok nga tiara mismo sa salob sang kwarto kung sa kapuan ang biktima amo ang gingamit sa o sini sa iya. Upod gani naton subong live, please Lieutenant ang hepe sa Mandurriao PNP para sa dugang diri pagsaysay. So sir, maayong hapon. Maayong hapon, Bubutsa, maayong hapon sa mati sa Bombo Radio. Sir, mo masaysay. Ano diri pag ako nyo sa suspetsado no kag nagsungka man ini siya man sa inyong statement diri ano siya diri nga nangin statement after nga nadakpan naton siya. Well, ang tong atong information after nato makuha ini siya man sige hapon nga information na ginatag niya nga halin dito sa spa may agreement 800 pero ini tanan magwa ini kamatuoran sa hearing mismo ng kaso. Okay, sir, pila tanan botilya to ang nasakuan sa may kwarto gani. May nasapuan dito nung tatlo tanan. Correct. Okay, sir, mahanay gid man nga daan ining suspect kag biktima naton. First time suspetsado sa ditong first time man nila nagkita na ini Christine. Okay, so hindi siya regular na customer, sir? No, hindi siya regular na customer. Okay, so ano pag sino ang tulod gid sa subong sa bahin sang pamilya sang biktima nga i-push gid ining kaso bakit suspetsado naton? Of course, ang Iloy no aning aton nga naging complaining witness nga nag-anuman ang isog no nga magpasakas ang kaso. Okay. So kay ti nagsungka diri ang aton nga suspetsado may tsansa ini nga ti daw magnubo-nubo ang iya diri nga mabaton nga ti pina o kun ano man. Depende no sa appreciation sa korte sa mga o nanandira ang pag-surrender niya
and any other circumstances no surrounding the incident, kung ano man natin sa court na mitigate ang kaso niya. Okay. Bombo Champ, may pamangkot ika. Anong kaso? Lieutenant Colonel Cesar, anong kaso gin-file batok sa suspect? Ang ginsaka natin kayo na sa Prosecutor's Office through inquest. Murder, sir? Murder. Okay, murder. So, mag-murder ni no bail recommended ini siya, pananglitan? Correct. All right. Okay. Sige. So far, do kumplito naman ako, Lieutenant Colonel Albert Cesar. Thank you so much sa time kag information man gin-share sa Bombo Radio. Madamang salamat sa inyong pagsunod sa sininga kaso kag madamang salamat sa inyo nga pagbulig sa amon upod na dira ang Liloilo City Police Office nga pangimplahan kami sa inyo. Nan sa mga kabombo, si Lieutenant Colonel Albert C. ang hepe sa Mundo Police Station, Bombo Champ. All right. Sa dugang balita, ato na lang ni ipalabot sa bahin sang Police Regional Office 6 nga ti suno sa record mismo sa nga talatapan Ana Santa nga si Febrar sang aton sini nga mga pumuluyo sa bilog nga rehiyon amo ang generally peaceful. Kung sa diin Bombo Champ, suno diri kay Police Major Mary Grace Borio ang spokesperson sa Police Regional Office 6. Iya ginpahayag nga ang tanan nga data nila nga natipon sa tanan nga total crime incidents nga natabo sa pagselebrar sang Semana Santa amo ang nagnubo ikumpara sa nga nagligad nga tuig. Kung sa diin subong ang 2023 may na-record lang nga 313 tanan ka mga krimen sa bugos nga rehiyon. Kag sang nagligad ya nga tuig may ara sang na-record nga 343 tanan ka mga krimen. So nagnubo sang 30 ka mga krimen o kon sa nga porsyento diri nga 8.74%. Sa bahin sang 8 focus crimes naton nagnubo man sang 55.55%. Kung sa diin, sang 2022, may ara sa nga na-record nga 54 ka 8 focus crimes kung ikumpara sa subong nga tuig, 24 lang ka nga krimen. So ini nga achievement sa Police Regional Office 6, amo ang pasalamatan man kagagin apresyar ni Police Brigadier General Leo Francisco bangod sa maayo nga sistema kag deployment sang aton sini nga kapulisan. So yari pamatian ang nangin interview sa Bombo Radio kay Major Mary Grace Borio. Ang Semana Santa 2023 makabigid naton nga generally peaceful as compared to last year no nagnubo gid ang aton nga mga crime incidents at the same time ang aton nga mga 8 focus crimes. For i-compare natin sa last year ang aton nga crime incidents no nagnubo gid kita sa 8.74% o 30 ka crime incidents. Last year we have 343 recorded and this year 2023 may ara lang kita nga 313. For the 8 focus crime, nag-decrease man kita by 30 incidents o kon 55.55%. Last year may ara kita 54 ka 8 focus crime nga na-record and as to this year may ara lang 24 ka 8 focus crimes. So ang aton nga Regional Director no Police Brigadier General Leo M. Francisco ang nagapasalamat gid sa tanan ang tropa kag ang mga nag-augment kag ang aton nga mga advocacy groups and force multipliers no nga nagbulig gid sa pag-maintain sang peace and order sa aton nga pag-celebrate sang Semana Santa 2023. Nabatian si Police Major Mary Borio ang spokesperson sang Police Regional Office 6 Bombo Champ. So amo ina ang sa naman sang mga drowning incident sa bugos nga may ara sang tatlo diri ka insidente sang pagkalumos ang na-record. Sa bahin sang Dao Capiz ang patay si Ben Dizon kag si Maricel Dizon. Sa bahin naman sang Lambunaw naka-record Bombo Champ sang isa ka patay si Kenneth Segura. Kag sa bahin sang Malay si Miss Hab ato siya si patay gid si Ernesto Coching kag si man ang isa diri si Ricky Valencia. All right.
Ini si Bombo Chari Galias Magak para sa number 1 and most trusted radio network, ang Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo. Salamat gid Bombo Chari sumagpaw sa imong sining follow-up report. Team murder ang kaso gipasaka batok sa suspitsado nga responsable sa pagpatay sa isa ka pasahista adra sa may distrito sang Mandurriao ti magambal ka nga murder. No? No bail ini sa aton sini nga mga tag palamati. Kuway sila nagsugtanay sa kung ano man tong ila sini iyang anti sila magsulod naglabot iya sa punto nga may kasubom sini nga natabo. Ang iban sini gani nagahambal pa nga nya ba si kon lango to ya sa lango to yang suspitsado sa illegal sini nga droga. Rason nga ti lain yang nagsulod paminsaro niya kag nakomiter ang pagpatay sa nasambit sining biktima. Pero tiyan mo niya, nag-surrender man siya kag tubangon niya ang iya sining nakomiter nga krimen. Oras naton 51 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Mapinot man nga kapalaran sa isa ka persona nga nagatambay lamang sa isa iya ka waiting shed sa may Barutak Nuevo. Ginbuno sang kapin 12 pulgadas nga sundang. Ining sundang hindi pa lango-lango. Sa aton sini nga mga kabumbo kay do pang ihaw sang sapat ini dagko nga sapat na tulad sa baboy, baka. Pakita bla bombo mel ang armas nga gamit sa pagpatay sa biktima. Sus Maria kagusip sa aton sini nga mga kabumbo. I-check tabi ang detalye with Bombo Ronnie Pregua sa iyaman sining pag follow up sa sining balita. Bombo Ronnie, sa report please come in. Dead on arrival sa hospital Bombo Cham si Frederick Cabalpin, 41 anyos, driver, may asawa kag residente sa barangay Lanas, Barutak, Nuevo, Iloilo. Matapos inigin buno sa nawala nga bahin sang iya siya nga gintunaan sang iya kamatayon. Samtang nagapungko sa isa ka waiting shed sa mga barangay. Ang suspect naman ang ginkilala kay Herman Saol, 42 anyos, laborer kag residente sang nasambit nga lugar. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Lieutenant Nerio Gicole, Deputy Staff sang Barutak Municipal Station, iyaging payag nga nagapungko ang biktima sa waiting shed kag ilapitan sang suspect paggulpi lang ni ginbuno sa nawala nga bahin sang iya tiyan. Dugang pa nga isa kadako nga pila sa kilid nga tiyan ang naangkon sa biktima bangod sang 12 ka inches gid nga kalabaon ang gingamit nga kutsilyo Bombo Cham. Ginalantaw nga daan nga inugot-anon ang motibo sang krimen. Suno kay Nerio ang suspetsado ang yara sa impluwensya sa makaulubog nga limnon. Yari bala pamatian aton si Sir Nerio Gicole sa aton interview. Sa barangay Lanas, more or less nga 9 to 10 kilometers sa linya sa police station naman. Barangay Lanas, Barutak, Nuevo, Iloilo. Ang biktima mo si Frederick Cabalpin, 41 years old. Married driver. Pumuluyo sa barangay Lanas, Barutak, Nuevo. Ang suspect kami si Saul Saloria. Herman Saul Isaloria, 42 years old. Married, laborer, also resident sa barangay Lanas, Barutak, Nuevo. So, sa investigasyon yung conduct sa ating correspondent dito, ang victim mo samtang nagapungko rito sa isa ka waiting shed sa mga barangay, sa ilang barangay. Magpalapit sa iya ang suspect. So, gulpingan din mo siya, pag-naigo sa iya left abdomen. Kung may wala ng sa balon. So, yung dyan, kilid, tapit. So, din dala na siya ng ating mga komunidad dito dahil sa hospital pero nag-declare din siya na dito na kayo. Ang suspect na ito na aresto naman natin yung isang ating responding police dito. So, presently naka-detain sa buong sa ating police station. Pending for filing kakaso sa
foreign press. So, na-recover na siya during response ang responder yun ang isa ka gamit na auxilio, more or less sa provinces ng Davao. Ari din ang suspect, ma-arresto mo nila kon. So, hopefully, mapailan natin ni Boss or sa Marquez ang murder. Mga witnesses na po, hubog niya siya yung ating mga suspect, allegedly, hubog, pakainan. So, ayun nalitawan. So, subong ang atong tropa kapulisan sa bayan sa gihapon sa atong preventive missions na po. So, atong deployment subong ara sa mga arain niya. Bumurone? Bombo Champ, ato nabatian si Sir Nerio Gicole sa aton interview. Sa natigayo naman nga madakpan ng suspect sa gipatigayon nga aton pursuit operation sa Balutak Nuevo Municipal Police Station, Bombo Champ. All right. Ini si Bombo Ronnie Pregua para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kid Bomboroni sa imo siniyang nga balita direktamente karon sa may Barutak Nuevo PNP. 56 minutos na kaligad sa takna sining launa. Live sa Barangay Kalahunan sa distrito sa Mandurriao si Bombo Jomar Villa kay magasugod sa Dilmadugay ang aton sining barangay draw. Joms, please come in. Yes, Bombo Champ, hindi na gid mapungga no ang mga pumuluyo diri karon sa Kalahunan sa may distrito sa Mandurriao sa aton sa barangay draw. Diri sa may nasambit yang lugar. Actually, ang aton sa draw sa mga tagpalapati naton diri sa may compound no ni punong barangay Efrain Tagaytayan. Sa mga nagapadulong o kung pakadto diri ang landmark no sa aton sa draw diri sa may sining compound unhala ni sa may gasoline station. Pag abot mo diri sa may gasoline station kun halay ka abi sa may patio, adlang ka 100 meters. Estimated. Tapos may bangga pa wala. Sulod lang kay pag sulod mo do mga pilang lang kani ka tikang arana no ang puloy ani kap kag makita man nga diri ang aton siya di karon nga amang tagpalasakop nga naga himo no karon sang gahingagaw no sang ila siya nga mga entries nga inog pasakop. Upod naton si punong barangay Efrain Tagaytayan alive no diri sa may barangay. Akap, anong mahambal mo kay naghiwat diri sa barangay draw ang Bombo Radio sa lugar? Nagapasalamat kid kami upod sa ako mga kagawad nga diri ginhiwat ang ini nga draw kay kabay pa ang mga pumuluyo ko diri ang magdaog man sang muni nga promo ninyo. Anong kalabanan pangabuyan sa mga pumuluyo nyo dikap? Iban ka pamasura, kapang scrap, di amo lang na ang do halos palangobian nila nga nagapamasura sa sulod sang basuran. Di karo kon magabutan ni sila kay kalabanan di taga Kalunan, di dako gining bulig sila. Dako gid ini nga bagay para sa ila kung magabutan ang ila ngalan nga isa sila nga magdaog. Sa video kit challenge pwede man. May ara man kami di participant, duro na di sila nagahulat lang. Okay. Imo siguro ka pagpangagdabi no sa mga pumuluyo mo kinsa nagapamati man. Ginaagda ko ang mga pumuluyo sang barangay Kalahunan nga pasakop man kamo diri sa promo sang Bombo kay base isa man kamo nga magdaog. Do first time ni nga diri kami nakahiwat sa inyo barangay kay test nakataga Kalingawan. Kapasalamat kay ako upod sa akong barangay council nga ang promo sang Bombo diri gibutang sa amon barangay. Sige. Si punong barangay Efrain Tagaytayan, Bombo Champ. Buti, salamat gina kay Kap kay ginakomodar yan kita dira sa compound da Bombo Jomar. Amo gani kay kon paglanta mo ni Bombo Champ, di ko gani may birthday eh. Oh. Gipreparahan gini Kap. Anyway, good luck sa mga taga barangay Kalahunan dira Bombo Jomar kabay pa nga sila magdalaog. Amo gani gabay pa no kay kalabanan diri taga Kalahunan kag ati amon tong pangabuan nila pagka pamasura. Ano pa si mamo? Anong nang pinanguhit mo naman? Sino nang pinanguhit? Si friend si friend. Abi ko gani mo birthday ma'am eh. Hindi po, sir. Duty kami subong, sir. Kambal nila may kaya mananagkato kami diyan. Mati anyos Bombo? Oo, sir. Di ka mo gubra, ma'am? Dito sa
basuraan, conveyor. Subside. Subside. Wow. Damo na siya pinulog? Damo na tunulog mo? Gamay lang, sir. Maya kong daog ta. Anong imo purchase? Ang ano lang, silver swan lang, sir. Wow, Swan. Silver Swan. Sige. Dinamik ano ka luto ka adobo? Oo, sir, sa balay eh. May bilin pa to? Sige. May bilhin pa to ko, no? Oo, sir, meron pa, sir. Dito lang manyaga. Di ba gid problema ako na Bumbo Champ? Bisa nupod pa ta? Sige. Ano gani kompleto pangalan ni ma'am? Vivian Celia, sir. Vivian Celia. Silya. Vivian Celia. Bumbo Champ. So, Sige. grabe damo gyapon na gyud naputa, no? Oo. Sige. Diri sa lugar. Abutalan na sila kag pahulugan sila sa mga interest nila para nga dako man nila sila chance sa magdaog. Joms, thank you again. Live sa Barangay Kalahunan, Distrito sa Banduriao. Ini si Bumbo Jomar Villa para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bumbo Radio Philippines. Basta Radio. Bumbo. Salamat gid Bumbo Jomar, antes kita mag binulagay. Binulagay gid yan. Antes kita magtakop. May winner kita. Makinig ng maigi dahil i-announce na ang Daily Winner sa Buena Manaw Salvo ng Bumbo Radio at Star FM. Atensyon, atensyon, atensyon sa mga taga-distrito sa La Paz. Inauyatan ko subong ang pangalan sa aton siniiyang winner sa Buena Manaw Salvo Year 17 Promo Daily Draw. Hindi kami ni maglayo ay Tagalidisco Village. So, Tagalidisco Village, 57 anyos, iya sining proof of purchase, Silver Swan Soy Sauce. Congratulations, Sami Puy! Sami Puy sang Ledesco Village, La Paz. Gamay proof of purchase, Silver Swan, ginawang ikaw ni Bumbo Champ, 2 minutos. Nakaligad sa takna, sining alas 2. May 24 oras ikaw sa pag-claim sa imo siniya guaranteed price nga 500 pesos ka cash plus ang imo sining transistor radio nga wala iya naka-fixed dial, na may flashlight, LED light, pwede sa kuryente, pwede man sa battery. Kag Mr. Sami Puy, kung may ara ikaw dira sang naka-fixed dial nga radyo, naka-fixed dial abi sa RMN Action Super Radio o kung ano man nga FM station nga hindi na maliso sa iban sining stasyon, dalade kay pa-check ta sa aton sining technician on duty kag kung maaprubahan nga ina ang naka-fixed dial sa isa lamang kay stasyonan, hindi na gid maliso, no, ginkapon, may additional 500 pesos ka cash ikaw. Salamat, congratulations sa kay Mr. Sami Puy sang Ledesco La Paz. May proof of purchase nga Silver Swan Soy Sauce. Standby na sa kapon lamang program. Kaupo naman sa kay Tita Regine. Inis Momot siya, Mablanco, Hover, gabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bumbo Radio Philippines, Basta Radio. Bumbo, ang oras. Tigilinit na mga kabombo. Dry season na diri sa aton. Maayo ini nga tiyempo agod maglagaw upod sa mga biyan, barkada kag pamilya. Pero ang mataas nga temperatura nagadalas ang discomfort sa tagsa-tagsa. Paano bala mapabilin nga manging komportable kag hilway sining mainit nga tiyempo? Magpabilin nga hydrated o kung mag-inom sang madamo nga tubig. Nagapanguna ini sa listahan agud makalikaw sa tuman nga kainit. Magluwas nga nagapanubo ini sa temperatura sang lawas, malikawan pa ang dehydration nga makadalas ang sakit sa ulo, pagpangluya, kalingin sang ulo kag indi maayo nga modo. Ini nga mga sintomas ang sarang makaguba sang kuntani masadya nga pagbiyahe kag pagbakasyon. Para mangin hydrated, mag-inom sang bastante nga tubig sa bilog nga adlaw, bisan pa nga ikaw wala nakabatsyag sang kauhaw. Magbalon sang tubig o kung magdala sa mga reusable bottles, agud sudlan sang tubig, kag likawan na mga disposable nga plastic containers. Mag-refill sa mga hotel o kung water refilling station sa lugar, diin ka nagalagaw o kung nagabakasyon. Magsuksok sang mga nagakaangay nga bayo. Pilia ang mga manipis, medyo mahalog, mamagan kag light-colored nga mga panapton. Ang mga human sa cotton, rayon o kon linen ang ginarekomendar tungod sa kabugnaw sini. Magbalon lang sang scarf o kon jacket kung malawig ang biyahe o kung magasakay sa air-conditioned nga mga salakyan. Enjoy your summer mga kabombo!
Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang bulan sang Marso tubtub Mayo tion sang bakasyon kag mga kapiestahan sa pungsod. Agud makalikaw sa food poisoning o kon paglain sang tiyan, sundo ng ining nga mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung masakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Ang mga nabilin nga pagkaon ang dapat ibutang sa refrigerator kag initon anay antes kaunon. Likawan ang pag-inom sang tubig, kag iban pa nga mga ilimnon kung hindi sigurado sa kalidad sang tubig nga gingamit pagtimpla sini. Kung duda sa katinlo sang tubig, pabukali ini sa sulod sang 2 ka minuto. Hugasi o kon paniti ang mga prutas antes ini kaunon. Manghugas ang kamot antes kag pagkatapos magkaon. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang serebrasyon mangin mas malipayon. Ini nga pahanumdom nagikan sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Nagapangita kabalas ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ilang nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supat tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatugas sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog ang mahimo nga magresulta sa insomnia.
Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Suno kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapataas sang anxiety, stress kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Lapnago na ang mga nagalapta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang nga website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon uko ng article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi gilayon magpati sa mga impormasyon nga imo makit-ana, ilabi na online. Ang pagpain o kung pag-segregate sang basura umpisa sa panimalay, nagahimo sa imo nga isa ka responsable nga pumuluyo sa imo komunidad. Kung ikaw nagapaina sang basura sa panimalay, nagadutay na lang ang basura nga nagakadto sa mga landfill kag mas maayo ini sa mga pumuluyo kag sa palibot. Maayo man ini para sa ikayong lawas sang tanan. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puloy-an pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo.
Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahuro magi ng kanami isang legs ang isa katawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga mangin infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit sang aircon, agud nga mabuhinan ang init nga ilang nga nabatyagan. Apang nagpaanda mang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas ng impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbag-o sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabugusan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kon tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, nabudlayan sila nga mag-digest sang ila ginakaon. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanueva. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung nagacramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa dagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Ang sasamiyo kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals, kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol, bagod nagakontain ini sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response, kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong dugo. Hindi lamang sa genes o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon.
ang hair loss sa mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon, ang particulate matter o ang particle pollution ang makatugas ang health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang Mga kabombo, good afternoon good sa inyo. This is Tita Regine. Welcome na sa kahapon lamang program. It's the 11th of April 2023. Rings a bell sa inyo. Namit wala akong panyaga kagina, may lechon. Ay Bisaya nga manok. Na birthday gid ko. Wow. Later did I know no nga make or break gali ang aton nga pagkadto dito habas ang birthday celebrator kun wala kita kuno nag-appear, hindi na siya magsulat diri sa KLP. So I cannot hurt, I cannot disappoint ang aton nga youngest letter sender diri sa kahapon lamang program. I cannot disappoint a 94-year-old lady nga letter sender naton diri. It's her birthday today. Galing nga na birthday gid kita. Lola Amparing, happy birthday gid sa imo. And sa mga kabombo, ang iba nagahambal diri. Birthday gid man sumo. Yes, si Miss G nagpamangkot. Yes, Miss G, it's her birthday. Gani mga kabombo, ulap na kita sa sining nga hapon. Ika-11 sang Abril, kaupod niyo si Tita Regine. Kagpadayon na nato ng pagdunong sa inyo sa mga matahom nga mga kasaysayan diri sa kahapon lamang program. And while you're listening sa mga istorya sa ating nga mga letter senders, kamuman. Pwede nga maka-istorya diri sa amon sang inyong mga experiences sang inyong mga kahapon lamang. So, i-email ang inyong mga stories sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede man nga isulat and then ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Welcome! It is now 20 minutes after 2 o'clock. Again, ini si Tita Regine, aring ato ng hanon para sa inyo. Pambukas natin nga kalingawan from Jonel Gavin. Bilanggo. Good afternoon. Bilanggo sa dagat na apoy, di makahinga sa na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy at nang maiwaglit ang bakas ng kahapon. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy na aking matikman ang tamis ng sandali. Litong-lito sa nakakapingingan, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy at nang maiwaglit ang bakas ng kahapon. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy na aking matikman ang tamis ng sandali. Di ko man tanaw ang liwanag
sandali Iahon mo ako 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 Bilanggo, para sa inyo mga kabombo. Welcome na! Kaupo ninyo si Tita Regine sa sining hapon, April 11. Bao, kabalo naman ka po, no? Last year pa lang, gina-mention na ang ining petsa, April 11. And so, ari ang sulat, nagikan sa ating birthday celebrator, Lola Amparing, on her 94th birthday. Happy Easter Sunday belated sa inyong lahat dyan sa Bombo Radio, mga mauukod kag mawiwilihon nga mga listeners, ilibinigid sa imo, Tita Regine. My dearest Tita Regine. Karon nga aga, napisanan ako magsulat aparte sa nakaligad nga birthday celebration ko. Buwas, April 11, 2023, mag-celebrate naman ako sa 94th birthday ko. So probably yesterday niya inigin sulat or maybe, yesterday. Ginagabot siya, boss. So nagsulat ako subong para ipadala ko na lang sa imo. Kung dadalo ka, para pagbalik mo, pwede mo mabasa itong sulat ko. Sana matuloy para makarinig man ang aking mga panauhin. Tita sadtong bago mag-COVID-19, may puluyan pa ako kag madamo sadto ang naga-attend, mga paryente, mga friends, mga municipal officials. Ang dami-daming panauhin at masayang-masaya ako noon. Naalala ko pa na may lechon na binigay ang mahal na alaga ko noon. Siya ang naging reporter ninyo noon. Wow! Sa isa ka program dira, kilala ko gid ni. Kaya malapit ako sa Bombo Radio at isa pa, may eskwela ako noong araw na naging kasapi rin ng Bombo Radio. So naalala ko pa na minsan nagpunta ako riyan para sa aming celebration ng Cry of Santa Barbara. Kaya mula noon hanggang ngayon, Bombo Radio ang pinapakinggan ko at lalo na sa ngayon. Letter sender mo na ako, Tita Regine, sa kahapon lamang program. Tita, last year lang, sang 93 years old ako. Maulan, mahangin, may tubig baha, masama na masama ang panahon noon. Ngunit marami pa rin ang dumalo sa aking celebration. Hindi nagtagal at naging mabuti man ang panahon. Nagulat ang aming mga panauhin nang marinig nila ang pagbasa mo ng aking kasaysayan. Nga ako no nga daw nagkataon na birthday ko, ang pagbasa mo, tihamba ko sa ilang, naging request ko sa imo, nga basahin mo sa araw ng kaarawan ko. Kaya nagpapasalamat ako na natupad mo ang hiniling ko, Tita Regine. I'm looking forward na maging masaya at enjoyable ang aking celebration, lalong-lalo na kung makadalo ka. Alam mo, pangako ko na meron o wala, rain or shine, walang hinto at hindi makalimutan ang birthday celebration ko. So ito ang nagbibigay sa akin ng mabuting kalusugan at hahaba ang buhay sa mundo. Ginapangamuy ko gid sa aton nga Ginoo nga makalabot ako sa 100 years or more. Kay may grasya ako halin sa kay Lord Jesus kag sa GSIS 100,000 pesos sa province at 10,000 pesos sa municipal. Tani matuloy ang panalangin ko para maiiwan man ako sa mga pamangkin na nag-aalaga sa akin ngayon at hanggang buhay pa ako. Tita, baka sa susunod na buwan, lilipat kami sa barangay na malapit na sa bayan namin sa Santa Barbara. Kay dali na lang to kuno matapos ang garahe sa mga salakyan sang hinablos ko, kag pati ang balay namon.
So kung i-compare diri, mas manami didto kay ti may dako nga space kag layo ang iban nga mga pamalay. Presko kuno ang hangin didto kag malapit man sa karsada paroon parito sa Iloilo City. Syempre kung doon na kami, iba naman ang address ko. Malalaman mo yan. Kasi tuloy-tuloy man ang sulat ko sa iyo. Wow, abi mo tita, every week 10 envelopes sa Buena Mano Salvo ang ginapadala ko. Every week nagapahulog ako sang 10 entries. Baka manalo tayo, di ba? Sana maawa ang poong may kapal. Talagang gusto ko magkaroon ng radio ninyo. PS, Tita Regine, sana dugtungan ko pa ang sulat ko pero malabo naman ang paningin ko. Lastly, here's my love, kisses, and regards to all. May God bless us all. Lola Amparing. Kag tita, sorry may another PS pa ang sulat ko. Na-remember ko ang pamilya sa mga apo ko nga naglakat, nagkadto sa Australia sa itong April 1, 2023. Didto na sila maestar, kag maobra. So I'm sending my best regards, love and kisses to all of them. Gusto nila nga mabatian ang kasaysayan ko kag nangayo sila sang address ng Bombo Radio. Tani, hindi nila malimtan. So I love you all. May God bless us all. Again, Lola Amparing. And ang poem, ang aking kaarawan. Mula noon hanggang ngayon, hinahandaan. Meron o wala, ulan o init, di hinihintuan. Ito ano papahaba ng buhay at mabuting kalusugan. Nagpapasaya pa rin ng kalooban. Di ko pinapansin ang mga chismis. Alam ko inggit lang para sa akin. Kaya tuloy-tuloy kung ano ang gugustuhin para sa aking kasiyahan o kaligayahan. Aanhin mo ang kayamanan kung di mo masunod ang kagustuhan. Hanggang kailanman walang grasyang makamtan. Kailangan huwag isipin ang gagastuhin. Upang maging malusog ang katawan, malusog rin ang utak natin, laging masayahin, walang problemang darating, hahaba ang buhay natin. So lagi itanim ang kabutihan sa sarili natin, walang problema na darating, makamit palagi ang kaligayahan at kaunlaran. Kaya kung dapat gawin, gagawin mo. Huwag intindihin ang kahirapan. Kung talagang may kagustuhan, itutuloy ang mabuting gagawin. Madali ang grasya, aabutin at makamtan. Aanhin ang karunungan at yaman kung di mo ginagamit ang kagustuhan, aabutin lang ang kalungkutan, kaya huwag hihinto sa mabuting gustuhin, maging maligaya ka hanggang kailanman. And PS, maraming salamat sa inyo lahat. Happy belated Easter, Lola Amparing. Well, Lola Amparing, I wish her everything good sa imong birthday. And yes, we're praying, no, for many more birthdays to come para sa imo. And well, it's an honor nga makilala ikaw. Ka-funny gani kipagabot ko yung mga kabombo. Kilala ko siya hindi kakilala sa akon. I just realized nga kilala ko siya because may mga pictures siya nga ginasend diri sa KLP, pero siya gali hindi kakilala sa akon. Kay first time pa lang to nga nagkita ay kami nga duwa. So kasadyaban. Well, anyway, madamo gid nga salamat sa imo nga mga pamilya dira nga nagapalangga gid sa imo. Si si Sheila kay si Bugrong, 28th anniversary Manila. So double celebration si Lola Amparing today. So Lola, all the best para sa imo, and regards sa mga friends mo dira. I know they're having a great time celebrating your birthday kag sa imo nga mga pamilya. Salamat gid. 32 minutos makalipas ng alas 2 sa hapon sa ato nga pagpanumbalik ang sulat ni NB of Iloilo Province gin-request April 10. Wala gid malabutan yesterday, so today na lang nato nga basahon sa pagpanumbalik kinasang KLP. Pagkatapos ng gid sa pinakamang importante nga mga pahibalo. Plus wala de Iloilo Billboard of Activities for April 9 to 15, 2023. Sa sining Abril 14, Biyernes, ang Rains Band ang liwat nga magabalik sa stage para sa isa ka great musical show sa Thank God It's Payday. All yours umpisa alas 6:30 sa gabi
Sa Abril 15, Sabado, si Mr. Totong Villaruz and his dynamic band na magabalik agod liwat nga maglingaw sa inyo with their carefully selected songs sa Concert at the Plaza, Blasting Your Way, umpisa alas 6 sa gabi. Sa mga musical event, napulo ka mga Plaswala de Iloilo Mugs ang iga-paraffle sa mga suki sang Plaswala de Iloilo. Sa Abril 16, Domingo, kapistahan sang Divine Mercy. Sa ining adlaw, ginaagdang tanan nga mag-attend sang Eucharistic celebration sa La Tolda to celebrate the overwhelming mercy of Jesus Christ. Magasugod, alas 11 sang aga. Plaswala de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plaswala Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plaswala Dos. Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab, sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis, kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Suno kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert, wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sa electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms.
Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok nga naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ng masakit nga lawas kun magbugtaw. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away, agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agod masigurado nga hindi ini pagtiniran sang yabok. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu mayara sang tuman ka manubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, ganing ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Pilion nga maggamit sang electric fan sa baylo nga aircon. Dapat organisado ang sulod sang ref, kag buksan lamang ini kung kinahanglan. Limpyuhan sang masami ang mga appliances, agud mapreserba ang kapasidad sini. Husloon sa saksakan ang mga appliances nga wala ginagamit, amuman ang mga gadgets pagkatapos nga mag-charge kag full battery na. Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho, matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos ukon sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan, mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang aton nga nervous system, sa diin nagapatas ini sang feel good brain chemicals, kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Nagabanding pabala kamo kaupod sang imo nga pamilya? Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Ang pamilya nga nagaupdanay ang makahatag sang mabakod nga relasyon sa isa kag isa. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag Digital sa sulat ni NB of Iloilo Province, my dear Tita Regine. A blessed afternoon to all members of Bombo Radio. Ilibinigid sa imo tita kag sa tanan nga mga fellow active listeners and lovers sang imo nga programa. Salamat gid sa pagbasa mo kag pag-translate sa mga stories ko in Hiligaynon, as I, NB of Iloilo Province, really appreciate it. I feel convenient nga mag-express ang akong nga train of thought sa English bangod saksak sinagot
Yun ba ni? Ang lingwahe ko. That I, for one, dislike to hear it on air. So pasensya ka na, tita. Alam ko sanay kayo dyan. Kag para maintindihan sang tanan ang kabugusan sa akon nga istorya. Ari na. Kahibalo bala ka mo nga sa tunga sang aton nga solemn moments. Thousands of thoughts may puzzle us. Kag ini may be broken down into pieces and blown to different directions para nga malabot ang aton nga destiny para sa realization sang aton nga goals. Pila ka beses nga ginpangmangkot naton sa aton nga Ginoong Dios nga i-answer ang aton nga mga requests. How many times nga na-eksperyensyahan ta ini sa aton nga kabuhi? Ano kalawig na nga nagahulat kita sang iya nga sabat? These are the queries which nobody can tell when. Unless nga mag-set kita sa special date para nga i-reveal sa iya ang aton nga quest seriously with faithfulness and sincerity. Posible mabore kita and makapoy kita sa pag-ask kag sa paghulat. But in my case, I never quit praying and asking. Ginadumdum ko ang fragment ni St. John's sa iyang statement to ask and you shall receive. Believe it or not, tita, I have actually experienced several years of asking. Tubtob nga ang mga requests ko ang ginhatag. Pero just imagine the duration of time. Nevertheless, this quoted couplet of Alexander Pope, hope spring eternal in the human breast, man never is, but always to be blessed, had strengthened and encouraged me so much to continue praying with the hope that my prayers will be heard and that they have really come true. Tita Regine, ikaduha ako nga anak sa amon nga pamilya. So, nag-graduate ako sa high school. Ang mother ko namangkot sa akon, ano ang gusto ko nga kurso sa kolehiyo. Kag nagsabat ako, teaching. Nabatian sang amay ko, kag nagambal siya, hindi. Pangasawon, malang na asang tao. Sa rason nga ang tatay ko, na-discourage gid. Kaya ang mga magulang ko, nagpalaman na after they graduated in college. Ang iban, nag-practice ang ilang profession, samtang ang iban, wala na. My father was a mere farmer, kag ang mother ko, plain housewife. Ang ila savings para sa college education sang ilang mga kabataan, daw naubos na. Ang elder brother ko nga si Nonoy, third year BS Ed, while I am supposed to enroll in AB. Apang ang amon nga amay, di siya luyag nga mag-enroll ako. Kaya ang gusto niya, paunahon anay tapos sa iya nga kurso si Nonoy. But my mother insisted. So, naghupot siya mga manok, nga bisaya, tapos nagsagod siya baboy para sa akon. Way labot ha, nga nagapananom siya sa mga balinghoy, kamote, mga ulutanon, kag kung ano-ano pa. So, nag-enroll ako. Pero ang iyang additional income, hindi gito sufficient para sa duha sa amon nga nag-eskwela. So ang nanay ko, nagpanghulam kwarta sa bangko, kag sa iya nga cousin, 30% ang interest nga iya nga balayran after harvest until we finished college. So nag-graduate si Nonoy, nagkadto siya sa Mindoro with our uncle. Nag-apply siya for teaching, kag nabaton siya. I was happy to send him a letter nga siling ko after my graduation, sugaton niya ako diri para nga maka-teach man ako immediately. Pero, nagpauli siya unexpectedly when I was about to graduate. So, waay na siya nagbalik sa Mindoro. Nag-apply siya diri sa liwat, but failed. Tub-tub, nga nakilala niya si Miss P. Since gwapo si Nonoy, di nagkabit dayon si Miss P ug nagbusong. So he was cornered sa ginikanan ni Miss P for wedding.
Si Nonoy frankly informed our parents and talked about it. Sa masami, makita ko sila nga nagahilibion, especially during lunch and dinner. So I was deeply affected. Gani after my graduation, naglisensya ako sa amon mga ginikanan. Nga siling ko, masik ako greener pasture sa Davao. May cousin ako nga nagtrabaho sa provincial capital and confident ako nga buligan niya ako nga maka-apply sa teaching. Why nila ako ginpasugtan nga maglakat? Duha sila naghambal, hindi pwede. Stay ka diri. Pero ginambalan ko sila nga do hindi ko ya masarangan nga lantawon ang ilang frustration bangod sang failure ni Nonoy nga makatrabaho. So gin-challenge ko si Nonoy. Gin-request kong amon nga uncle, ang cousin sang father ko, nga updan niya ako para makalabot ako sa Davao. Nakabaton ako sang telegrama nga nakapasar ako sa civil service exam. Yet, I filed my application for teaching sa division office. Naghulat ako sa isa ka semana, kag was successfully appointed and accommodated. Ginapasalamatan ko gid ang ato nga Ginoo kag ready na ako to practice my profession. That was 1970. Ginwelcome ako sa high school kung sa diin ako na-assign. Nakilala ko ang mga nagkalain-lain ng mga personalidad, and at a glance, I caught someone, a gentleman, nga nagatulok sa akon from head to foot. Murag mangurog ko og magdungan. Magdungan gid man. Magdungan. I asked myself kung unsa na siya mangkukulang. Ang Bisaya gali ni siya. You know, tita, during my high school and college, lagi ko yung experience sa ginatawag na nobyo-nobyo. Crush-crush lang. As nag-concentrate ko ya sa akong nga pag-eskwela para nga makatapos ako sa akong nga kurso, teaching, my cherished dream. So after nga nagpakilala ako sa akong kaugalingon, nagpakilala ako bilang isa ka Ilongga. Siya, nagapadayon sa pagtulok sa aton until siya, si Mr. A, gintawag sa amon niya principal. So we proceeded to our classes. I was murmuring to myself, makalagot, kung nipis bayo ko, klaro ya ko atay og apdo. Kung nipis bayo ko, klaro ya ako atay og apdo. Kay grabe siya mag-stare, no? He spoiled my good mood sa ako niya first meeting sa mga junior class in English. Instead, nanawag ako sa Ginoo sang tabang, stating my complete name and address para nga protektahan ako from all danger. Hence, I was relieved and feeling strong to overcome temptations. Tubtub nga ang modo ko nagbago to nagmayo siya sa atubang sa akon nga klase. Nag-okay ako. So, sa nag-ring ang bell para sa recess, si Miss H, ang co-teacher kag friend ko, nagkadto kami sa canteen. Way kami kabalo nga nagasunod gali si Mr. A. Nag-order ako sang snacks, kag sang nagbalik ako para nga magbayad sang amon nga gin-order. Ginhambalan ni Mr. A ang cashier nga bayaran niya ang iya, kag ang amon nga bill. Kag iserbi na ko nung amon nga snacks sa third vacant table. So nag-insister gid ako nga magbayad, pero ginbali wala niya ato. Samtang si Miss H naman, yuhum-yuhum lang. So, nagpasalamat na lang kami. Nagkaon kami sa amon nga snacks, upod kami. Kag gin-introduce niya ang iya kaugalingon and ask if I also like their place and also open to be friend with him. Sang una, nagipos lang ko. Tapos hintulo ko siya. Tapos nagambala ko, bago lang ko kag nag-a-adjust pa lang ako. Then, nagbalik na kami sa amon nga klase. I was happy to know from Miss H ng ilang nga patron saint, si St. James, ang birthday saint ko. So, I requested few of my female friends sa last period in the afternoon para nga updan ako magbisita sa chapel before ako magpauli. I talked, kag nangamuyo ako sa Ginoo through St. James,
nga hatagan niya ako sang kaisog, nga atubangon, whatever consequence that may happen, to give full attention on my teaching, to protect me from danger, and disregard Mr. A. Ay, about tita, ako lang ginbatayan ni Mr. A. Nag-uban pa sa chapel. Nakibot ko pag-ingon niya, ako imo bantay, miss. Ayaw ka hadlok og kagsuol. Ang tubag ko, bantay sa lakay. Ha ha ha. Ayaw na. Joke-joke lang ah. He was smiling while blushing. I was touched for basi wala ko na-offend ko siya. So nag-promise ako never nga maghambal ako sang any hurting nga mga tinaga sa isa ka tawo. Tubtub nga ginupdan niya ako sa amon nga boarding house. Then grabbed the chance of asking permission kung pwede ko kuno siya nga mapasugtan nga bisitahon ako every weekend. Sa pila ka mga beses, pamangkot niya ako pero nag-refuse ako. Kaya ginambalam ko siya nga wala ako sang time para sa iya. Every minute of an hour, very precious para sa akon. Para nga obrahon ang tanan nga mga activities before school days. Naghipos lang siya. He said goodbye. Kag nagpuli siya. However, wag siya nag-stop sa pagkuha sang akon nga attention. Pagkaligid sa isa ka semana, gin-request niya si Miss H nga imbitaron ako nga mangulabo sa ilang hacienda sa coconut plantation nila. At first, baliwala ko nga imbitasyon, but nagpasugot ako the second time. So, nag-prepare sila, hindi lang kulabo, but also inasal nga manok Bisaya. Wow, namit. Kag nag-offer sila sang sweet coconut wine or linya. So, nagkaon ako sang kulabo, kag inasal. But waay, gid ako nagtilaw sang ilang nga wine. Hadlok gid ko tita mahulog ug lumayon. While eating, they enjoyed singing, accompanied by guitar, kaupod sa mga estudyante kag ni Miss H, until si Mr. A nagbasa several love songs, motivating me to react positively as if though I have a wooden heart, very calm lang ako, no reaction, and just extended my friendly relations like brothers and sisters lang kami. From that moment, nagkasagtanay sila nga makadunaban for another venue para relaxation. Sa beach naman, maghilaw ug magsugba. Fresh fish. Then they asked my opinion and I said, sorry, hindi ko kaupod sa inyo, pero lakat lang kamo enjoy swimming, eating, and drinking. Tidto na subuan sila kag nag-worry, pero huwag na ako sa mahimo. Sa December, kadamo sa mga selebrasyon nga ginhiwat. Si Miss H, invite niya ang teaching staff sa ilang family reunion and Christmas celebration. Ipakilala niya ako sa iyang tiyo, Mr. N, nga bag-ulanggid nagpauli, halin sa pagsakay. It was nice meeting him. Ginasugid niya sa amon ang iyang mga na-eksperyensyahan, ang risky experience niya, ang pagka-homesick niya, especially ang ila ko nga barko, naka-encounter mga baskog nga current, kag dalagko nga mga balod during stormy weather. Permi ko siya nagapanawag kay Jesus, ang aton nga Savior, nga salbaron siya. Tapos naobserbahan niya nga ang kadagatan nagakalma. And finally, he thanked the Lord, sang nakalabot na sila sa shore. Later on, naghambal siya, murag dili na kumasakay pa, magnegosyo na lang ng magminyo na. I was wondering, tita, that his attention was focused to me. Nagapawala lang ko, tita. Pero nabalaan ko na lang later, nagikan sa iya hinablos nga si Lynn, nga student ko, nga nagutik sa akon, nga ila ko nga pamilya, nag-istorya about sa akon para sa kay Mr. N. So, wala madugay nagumpisa siya pangaluyag sa akon. Nagapadala siya cards with love notes, kag nagapangayo permiso, nga mabisita ako every Sunday. Pero, nagsabat ako sa iya, naghatag ako sang letter of refusal nga
Siling ko basi kung ma-discourage na siya, yet nag-insist pagid siya sa paghatag mga fresh fruits, mga cooked cassava, mga pangpamahaw bala, Tita Regine. So, before kami nga nag-break for a Christmas vacation, nagpakikita siya sa akon personally. Nag-request sa akon nga magstay kag mag-enjoy sa akon nga vacation sa ilang nga lugar. Pero ginabalan ko siya. Ang mga ginikanan ko, luyag nila nga magpauli ako para sa bakasyon. Para nga mag-ulop tanay man kami. Since mabakasyon ako sa Iloilo, pinamangkot niya ako kung pwede siya nga makauban. Uban is upod. So, he offered free round-trip plane tickets, good for 2. Ay, siling ko, no. Hindi, delikado. Ay, nako. Lagot ako, or lagot ka, didto sa mga ginikanan ko. Sobra sila ka-estrikto. Anong ilayhang balon? Kung magpauli ako, nga upod ko ikaw. So, siling ko, stay ka lang di. Kagpalihog, hindi lang paguba ang imahe ko and put myself in controversy. Huwag siya kabalo nga, grabe ang kulba ako. Kung mag-uban siya, basi ipakasal kami diretsyo sang parents ko. Kahali ako, nagyud ko tita, pleading him to stay. So nagapasalamat ako sa Ginoo nga nabatian niya ang akon pangamuyo. Pero abi mo, ginbaydan niya gitong round trip ticket. Kag nagbakal pa siya durian chocolate bars bilang Christmas gift sa akon kag sa akon nga family. Ginbayaran ko siya, pero laiging kuha. Si Mr. N, thoughtful and understanding. Na-admire ako sa iya bilang isa ka friend, kag daw bilang magulang ko na lang. So nagpanumbalik ang klase sang Enero. Si Mr. A nag-give way for the meantime. But, ginaobserbahan niya si Mr. N sang iya man nga mga relatives kag ang sinseridad sini sa iya nga pagpalangga. Pero hindi man mapaperdi si Mr. A. Nagapadayon gihapon siya sa pagpadala sa mga love notes. And one time, nasurpresa ako. Kaagahon, may nagdulong sa akon, preska nga isda. Gimpamangkot ko, pilani, sabat niya, free na, halin kay Mr. A. So sa nagkita ay kami sa school, kintagaan ko siya sang kwarta. Pero he said, taguan na lang na para sa aton nga snacks 9 o'clock. So sanging na tulog ko siya sa canteen. Ang cashier nagambal sa akon nga si Mr. A ko no. Agin pangita ko siya sa canteen and then ang cashier naghambal sa akon nga si Mr. A ko no nagahulat na sa akon. Kag naka-order na kuno siya, kag nabayaran niya na ang amon palamahawon. So ginambalan ko siya, ay ambot sa imo that friend, ginampisahan mo ang New Year playing hide and seek. Halaka, you might be doing that all throughout the year. Tapos nagaraka kami and we enjoyed eating together once again. Ang JS Prom na desisyonan sa among nga meeting nga i-hold on Valentine's Day, February 14, to make it more memorable para sa mga juniors and seniors. On the other hand, ang duha ko ka mga admirers may mood to make the month of love very significant. Samtang nga busy kami sa pagpreparar kag pag-practice ang among mga estudyante para sa coming occasion, si Mr. A kag si Mr. N, busy man sila ya, sending Valentine cards and love letters. Bisan ako, I already thank the Lord for granting my request to be friendly only to them. Do mga utod ko lang, para hindi ko nila hingabuton na kaakigan. Yet it seemed that they became aggressive rivals, competing kung sino ang magadaog sa ila on February 14, the final end. I never thought, Tita Regine, unexpected incident happened from blah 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 and komedya. Natabo ini February 13. Samtang nga nagahinampang sila basketball sa plaza. Ay hala, nagkaabot, nagkainitay, nagtok-apanay si Mr. A and Mr. N. So ginuntat sila sa referee. Tapos hindala sila sa barangay kapitan, si Mr. C, para isettle. Didto, nabalahuba ang
Away nila, bangod sa akon. Nakibot ko, nag-ulaw, tita, do mga bata, gana bungguan ulo nila. So Mr. C called my attention. Muning kapitan, no? Gin-interview niya ako, tapos sa bata ko, sila na iya nga duha, mga friends ko lang na, daw mga utod ko lang na sila. So samtang ang amon principal, ginpamangkot niya man ako, natuhoy sa insidente. Tinag-explain man ako isang tanan-tanan, kag the same man ang ako nga sabat. Hence, I requested for transfer para nga makapalayo na lang ako sa ila. Gin-grant ang ako nga request, kag ang amon nga principal nag-promise ang ako nga transfer pagka next school year. So, ang ilang competition, kag ang ilang rivalry, ended. Ang rivalry nila, nag-end. Though love letters were sent, several sorries were asked, but no more reply, and no more friendship. Duwa sila na dula, parang gun in the wind. They misunderstood the friendship, ginhatag ko sa ila. So the more I became strong, why iba ginasaligan, kundi si Lord gid lang, through St. James. So nagpadayon ako sa pagpangamuyo, nga hindi ako nila Lord itugyan sa kalautan. Natabo naman, second week of February, ang engineering battalion para sa road construction nag-alabot. Gin-survey ang lugar, kag naglabay sa amon nga school. Nagpakikita sila sa amon nga principal sa iya nga office. Nag-hello sa amon, kag kami naman, manugpauli na kami that Thursday afternoon. Sometimes si Miss H, kag ako, nag-supervise ang amon nga mga estudyante nga nag-cleaning sa amon nga classroom. The following afternoon, nasurpresa kami nga makita namon ang service ng batalyon nga nag-stop sa gate. Tapos duwa ka men in uniform came down, walked straight to our room. Tapos ang isa may dala nga fresh pink roses. Tinanoktok sila, nag-hand salute and handed the flowers to me. So I thanked him. Gibutan ko ang flowers sa akong nga flower vase, kag ginpapungko ko sila. Gipakilala niya ang iya nga kaugalingon si Lieutenant L, head of the battalion, kag ang iya nga mga kaupdanan. So gipakilala ko man ang akong kaugalingon kag si Miss H. Since si Miss H kag ang amon nga mga cleaners, nagahulat na sila para nga maglulupod kami pauli. So ginambalan ko si Lieutenant L, nga siling ko, malakad na kami, no? So nangayo siya permission kung pwede ko, no? Nga mapasugtan ko siya nga bisitahon niya ako sa boarding house sa ina nga Sunday. Di conflict gid kay may ara kami final rehearsal sa among nga JS prom. So, nangayo ako dispensa sa iya. Nagtango siya, tapos naghambal, sige, thank you, goodbye, and see you next time. So what happened naman, Ayhan, between him and Lieutenant L? Well, of course, mga kabombo, ini ang aton nga ihibaloon, ini ang aton nga diskubrihon tomorrow na sa aton nga liwat nga pagbalikay diri sa kahapon lamang program because why na kita sa nabiling nga oras. But anyway, hindi pa tapos ang sulat diri ni NB of Province of Iloilo, pero tapos na ang aton nga time para sa sining hapon. Ganang nagpasalamat na lang kita ko sa inyo tanan, mga kabombo, for sharing again your precious moments with me diri sa KLP and your beautiful stories. To those nga may ara man nga luyag nga ipalabot, pwede i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Balikay kita buwas, maraming salamat sa gihapon ni ninyo alagad, si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.